Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa The Undisputed #1 and most trusted radio network kinakantira ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Hunyo 22, 2023. Sa gihapon ini ang imo alagad nimo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaunag karon nga mga balita, Iloilo City Councilor Plaridel Nava nagpilar sa city government nga maging neutral na lang kung pasakaan ginmansang kaso sa pamilya ang driver sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ini may kang tanan sa natabo sining Baldosa tragedy. Sa dugang pa nga mga balita lokal, manwasang kabatuan naka-record sang isa ka suicide kag attempted suicide. Ang detalye sini inyo bantayan sa pihak Kamahin Banwa. Mandurriao PNP pasangkaron ang patrolya sa barangay Bacau sa distrito sa Mandurriao. Kagapon to pasangkaron, subong pasangkaron naman. Investigasyon sang Mandurriao PNP Blanco sa gyapon. Kay why man sila may nakita kuno sa closed circuit television nga mga tawo kag kunano ang salakyan nga ginatudlo karon amo sini ang nagpangharas, nagpamahog sa isa ka pamilya sa nasambit nga barangay. Sa dugang pa nga mga balita, madanlog sini iyang dalanon tugasang vehicular accident sa isa ka lugar diri sa syudad sa Iloilo. Pero sa ginhusisa mga kabombo, ang motorsiklo sa natumba nga driver may unod nga makahulubog sining ilimnon. Dipindi ni karon kung sino sinadri ang may sala, ang madanlog sining nga dalan o kung ang driver nga nakainom o kung nagabalon sa makahulubog nga ilimnon sa iya siniya nga motorsiklo. Sa dugang pa nga mga balita lokal, driman sa aton sini nga palatuntunan, 23 ka mga banwa sa probinsya sa Iloilo, wala pa malabot ang target nga 70% dog population nga dapat nabakunahan sang anti-rabies vaccine. Ini isa man ka importante karon nga buluhaton sa bahin sa probinsya sa Iloilo, kasunod man sang pila ka kaso sang rabies. Ang iban sini nga biktima diri banwa ang ginbawian pa sang kabuhi. Subong man istoryahan naton sa aton sini nga pagpangalaga diri karon sa Bombo Hanay sa Udto ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ukon ang pag-asa nagaalsa na diri sang El Nino alert status sang nakaligad sini iyang bulan. Pero sunod diri sa pag-asa banwa ang El Nino phenomenon ang kuno mabatsyagan naton sa bulan or sining bulan kag ideklarar ang start sang nasambit nga phenomenon next week sa katapusan nga semana iya sang bulan sang Hunyo. Muni man talagkuan mabalita issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sini nga pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa Udto. Detalye sini balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kun wala ka nagahampang sini umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate kahangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron. Ito na ang Bombo Network News Noontime Edition.
Araw ngayon ng Huwebes, Hunyo 22, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong Bulkang Mayon walang napaulat na paglindol ngunit mayroong naitalang 299 rockfall events sa nakalipas na 24 oras. Ang Albay Public Safety and Emergency Management Office iginiit na ang local data ang dapat sundin sa bilang ng mga evacuees dahil malayo raw ang data ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa mahigit 30,000. Ito namang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tiniyak na lalagdaan ang bagong versyon ng Maharlika Investment Fund Bill sa sandaling makarating na ito sa kanyang opisina. Mga kadiwa outlets o mga kadiwa ng Pangulo outlets sa bansa kumita ng mahigit 13 million pesos sa loob ng isang taon. Suspensyon sa prangkisa ng isang kilalang airline company sa Pilipinas pinag-aaralan ngayon ng isang mambabatas. At sa ating international news, may update po tayo dahil ang Canadian Coast Guard umaasa pa rin buhay pa ang mga sakay ng nawawalang submarine sa Atlantic Ocean. At sa ating balitang pangpalakasan, itong Wizard Center na si Kristaps Porzingis kinuha ng Boston Celtics. At ngayon, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagtalaga ang Government Service Insurance System ng ₱1 bilyong pondo para sa emergency loan program nito na layuning tulungan ang mga member at pensioner nito na apektado na nagpapatuloy na aktibidad ng Bulkang Mayon. Ito ay matapos na ideklara ng Sangguniang Panlalawigan ng Albay ang state of calamity para sa naturang lalawigan. Ayon kay Government Service Insurance System President at General Manager Wick Veloso, layunin nito na matulungan ang nasa 39,000 na kanilang mga miyembro at pensioners sa Albay na nangangailangan ng asistensya. Eligible para mag-apply para sa naturang loan ay ang aktibong miyembro nito na nakatira o nagtatrabaho sa calamity area na kasalukuyang hindi nag-avail ng leave without pay, walang pending administrative o criminal cases at yung mga nabawasan na ang kanilang net take-home pay ng nasa 5,000 sa lahat ng mandatory monthly obligation. Lalawigan kung ang kanilang net monthly pension ay papalo ng 25% ng kanilang basic monthly pension loan pagkatapos ng loan availment. Pahihintulutan din na makahiram ang hanggang 40,000 ang mga GSIS members na mayroong existing emergency loan balance at makatatanggap din ang mga ito ng maximum net amount na 20,000 pesos. Habang maaari namang mag-apply para sa isang 20,000 na pautang ang mga walang existing emergency loan. Ang utang ay may mababang rate na interest na 6% at isang 3 taong termino ng pagbabayad sa pamamagitan ng redemption insurance feature. Sinabi ng GSIS na ang balanse ay tuturing na ganap na babayaran kung sakaling mamatay ang nanghihiram hanggat ang mga pagbabayad ay na-update na. Pinayuhan ng pension fund ang mga miyembro at pensioner na mag-apply para sa loan program sa pamamagitan ng kanilang GSIS Touch Mobile application. Samantala, tatanggap ang ahensya ng mga aplikante para sa emergency loan hanggang sa July 18, taong kasalukuyan. Samantala, iniulat naman ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na nakapagtala ito ng 299 rockfall at 8 dome collapse pyroclastic density current events sa Bulkang Mayon sa nakalipas na 24 oras. Ito ay sa gitna ng napakabagal na pagbuga ng lava ng nasabing bulkan kung saan wala na rin anyang naitalang volcanic earthquake sa kaparehong panahon. Ngunit sa kabila nito ay inihayag ng PHIVOLCS na gayunpaman ay may mataas naman ang naitala nitong pyroclastic density current events sa bulkan kumpara sa una nitong naiulat kahapon. Sinabi ng kagawaran na 2 napakabagal na pagbuga ng lava mula sa crater ang namataan sa kahabaan ng Miisi Gully na umaabot sa 2.5 kilometers at gayon din sa kahabaan ng Bonga Gully na umaabot naman sa 1.8 kilometers. Ang pagbagsak ng lava sa magkabilang gullies ay nakita din sa loob ng 3.3 kilometers mula sa bunganga ng nasabing bulkan. Isang katamtamang pagbuga naman ng mga plumes ang umaabot din hanggang 750 meters ang naobserbahan sa pag-anod ng bulkan sa direksyong Timog Kanluran habang tumaas sa 574 tons noong Miyerkules mula sa 507 tons ang naitala ng PHIVOLCS na ibinubugang sulfur dioxide ng Bulkang Mayon. Dahil dito inirekomenda pa rin ng ahensya ang paglikas ng mga residenteng nasa 6 kilometer radius
stages ng permanent danger zone dahil sa panganib dulot ng bulkan. Kaugnay nito ay patuloy pa rin pinagbabawalan ang mga piloto na lumipad malapit sa tuktok ng bulkan dahil sa mga posibleng biglaang pagsabog na mapanganib naman para sa mga sasakyang panghimpapawid. Sa ngayon ay nasa alert level 3 ang bulkang Mayon at ito nga ay unang itinaas noong Hunyo 8 pagkatapos ng tatlong kaganapan o tatlong pyroclastic density current events sa Buanga at Basud Galleys ng bulkang Mayon. May kabuang 38,989 na mga individual o katambas yan ng 10,112 families sa 26 na mga barangay sa Bicol ang apektado na aktibidad ng bulkan. Ayon po yan sa pag-uulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Samantala, magpapadala ang Department of Energy ng isang electric vehicle kasama ang isang energy converter sa probinsya Huya ng Albay. Ayon kay Energy Undersecretary Wimpy Fuentebella, ang mga nasabing kagamitan ay magsisilbing emergency power supply sa mga evacuation center sa nasabing probinsya sa mga panahon na may power interruptions. Mahalagaan niya na may kaagad silang magagamit na supply ng kuryente, lalo na at inaasahan na rin ang maraming mga consumer sa mga evacuation center kung saan pinapatuloy ang mga inilikas. Binigyan din ng opisyal ang kahalagahan ng kolaborasyon sa pagitan ng pamahalaan at ng pribadong sektor sa mga oras na may nararanasang kalamidad. Pagtitiyak ni Fuentebella, patuloy nilang babantayan ang anumang mga power interruptions sa buong probinsya ng Albay, lalo na at hindi dapat matigil ang essential services sa mga residente habang patuloy na binabantayan ang sitwasyon ng bulkang Mayon. Samantala, kuha po tayo ng dagdag na update doon sa Bicol Region dahil ang Albay Public Safety and Emergency Office ay sinasabing iginiit ang local data ang dapat na sundin sa bilang ng mga evacuees dahil malayo umano ang National Disaster Risk Reduction Management Council data sa mahigit 30,000. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Legazpi. Nilinaw ng Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO ang magkakaibang bilang ng mga evacuees na lumalabas ngayon sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ayon kay APSIMO Officer in Charge Eugene Escobar sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, batay sa hawak nilang data ay nasa 5,700 families o 19,000 individuals na lamang ang mga inilikas na residente. Malayo niya ito sa ipinapalabas na data ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na nagsasabing nasa 10,000 families o 39,000 individuals ang inilikas. Paliwanag ng opisyal na ang naturang bilang ay posible lamang maabot kung ililikas na ang lahat ng mga residente mula sa 7 km hanggang 8 km extended danger zone. Ayon pa kay Escobar, nilinaw nila sa Office of the Civil Defense Bicol ang hinggil sa naturang issue at sinabi umano nito na tama naman ang bilang na isinusumite nila sa National Office. Abiso na lamang ng opisyal na magtanong muna sa mga ganitong impormasyon dahil ang provincial government ang nakakaalam sa nangyayari sa lalawigan. So total na expected na ma-evacuate na 6, 7, and 8 kilometers, 10,000 na pamilya, medyo nag-stabilize po, di man po pagbabago. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala sa iba pang mga balita, posibleng makaranas pa ng pagtaas at pagbaba sa singil ng kuryente sa bahagi ng Luzon. Ito ay matapos na magsumite ng aplikasyon sa Energy Regulatory Commission ang 48 mga power distributor sa Luzon para sa automatic cost adjustment at true-up mechanism para sa taong 2020 hanggang 2022. Alinsunod ito sa Resolution number 14 Series of 2022 na naglalaman ng revised rules sa pamamahala sa automatic cost adjustment at true-up mechanism para sa mga distribution o utilities sa lalawigan. Layunin nito na gawin pag mas malinaw ang collection ng pass-through cost at charges simula ngayong taon. Ang mga pass-through na cost ay mga halagang kinokolekta ng DU para sa mga singil maliban sa mga distribution charge o ang pagbabayad para sa paggamit ng kanilang mga pasilidad. Kinokolekta rin ng mga DU ang mga halagang ito mula sa electricity consumer at binabayaran ang mga generation companies o mga supplier ng kuryente para sa energy generated at ang system operator para sa paggamit ng transmission facilities. Ayon sa Energy Regulatory Commission, hindi nagsumite ng kanilang mga aplikasyon.
Samantala, kuha naman tayo ng dagdag pang mga pagbabalita mula doon sa Palasyo ng Malacanang dahil si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tiniyak na lalagdaan ng bagong bersyon ng Maharlika Investment Fund Bill sa sandaling makarating na ito sa kanyang opisina. Pinangunahan rin niya ang paglulunsad ng bagong digital e-services para sa ease of doing business at expanded capital market para sa agribusiness sa bansa. Yan ang tinutukan ni Bombo Anali Soberano. Iniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kanyang lalagdaan ang bagong bersyon ng Maharlika Investment Fund Bill sa sandaling makarating na ito sa kanyang opisina. Gayunpaman, sinabi ng Chief Executive na bago niya ito lagdaan, kanya muna itong reviewin para makita ang buong panukala. Sa sandaling mapirmahan ng Pangulo ang MIF Bill, magiging ganap na itong batas. Isang panayam kay Pangulong Marcos sa isang event kanina, kanyang pinayapa ang kalooban ng publiko sa kanilang mga agam-agam at pag-alinlangan kaugnay sa Maharlika Investment Fund. Sinabi pa ng Pangulo, kanyang naiintindihan kung bakit may apprehension ng mga tao, lalo at pera ng mga ito ang pinag-uusapan. Binigyang diin ng Pangulo na baka maling mga impormasyon ang nakarating sa mga ito. Sinabi pa ng Chief Executive na ang susi lamang anya para maging matagumpay ang Maharlika Investment Fund ay lagyan ito ng magaling at maayos na management at independent sa gobyerno. Sa katunayan, anya, isa sa mga pagbabago na agad niyang isinusulong ay ang sa panukala ay tanggalin ang presidente ng bansa bilang bahagi ng board. Sa halip anya ay ilagay sa pwesto itong mga magagaling na mga financial manager. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Really successful funds. And really the difference is the management. And that's why we have made sure that it is not a government, it is independent from government. One of the first changes that I proposed to the House was to remove the president as part of the board, to remove the central bank chairman, to remove the Department of Finance, because it has to operate as an independent fund, well managed professionally. Pinangunahan naman ng Pangulong Ferdinand Market Initiative na magbibigay daan sa mas maraming pamumuhunan sa sektor ng agrikultura. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Nakapagpasok ng mahigit 13 million pesos na kita ang mga kadiwa ng Pangulo outlets sa iba't ibang bahagi ng bansa simula July 1 hanggang sa huling bahagi ng Mayo taong 2023. Sa kasalukuyan ay mayroon ng 335 na regular kadiwa ng Pangulo outlets sa buong Pilipinas. Maliban sa mga outlets, mayroon ding 264 kadiwa on wheels at kadiwa pop-up stores na walang permanenteng schedule. Nag-ambag ng pinakamalaking kita ang kadiwa store sa Limay, Bataan kung saan umabot ito sa 1.6 million pesos ang nakita. Maalalang ang mga kadiwa ng Pangulo Store o kadiwa ng Pangulo Outlets ay itinatag bilang tugon sa napakataas na presyo ng mga gulay sa iba't ibang mga merkado sa Pilipinas. Ang mga nasabing outlet ay direktang kumukuha ng mga produkto mula sa mga lokal na magsasaka ng bansa kaya't mas mababa ang presyo ng mga produktong ibinibenta sa mga ito. Tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpapatuloy ang suporta ng kanyang administrasyon sa mga kadiwa outlet kasama na ang pagpapataas sa produksyon ng mga magsasaka upang magtuloy-tuloy ang mababang presyo ng mga agri-products sa mga kadiwa outlets. Nanawagan naman ngayon ang isang mambabatas sa Kongreso na suspendihin ang prangkisa ng isa sa kilalang airline company sa Pilipinas dahil sa umunoy pangit at nakakadismaya nitong serbisyo. Ayon kay Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez, kailangan suspendihin ng Kongreso ang prangkisa nito hanggat hindi nila naibibigay ang kasiyasiyang serbisyo para sa mga publikong mananakay. Paliwanag pa ng mambabatas ng isang prangkisa ay hindi dapat gamitin at tangkilikin para sa kapinsalaan ng publiko. Ang panawagan na ito ni Rodriguez ay dulot na rin ng maraming bilang ng mga pasaherong nagre-reklamo sa natulang airline company.
Pangunahing inireklamo ng mga pasahero ay laban sa low-cost carrier para sa overbooking, offloading at booking glitches ng naturang airline company. Kung maalala sa isinagawang Senate hearing noong Miyerkules o kahapon po yan, ay humingi ng paumanhin ang Presidente at Chief Commercial Officer ng naturang airline company sa mga pasaherong naaapektuhan ng mga flight delays at cancellation. Iniugnay nito ang mga disruption sa mga issue sa makina at supply chain na kinakaharap ng pandaigdigang industriya ng aviation. Aniya, ang mga epekto nito ay nagsimulang maramdaman ng kanilang kumpanya noong Marso. Samantalang naniniwala naman si Congressman Rodriguez na palusot lamang ito ng kumpanya at iginiit na hindi dapat magdusa ang publiko dahil sa kanilang inefficiency. Samantala, nagpahayag ng interes ang bansang Malaysia na mas pagtibayin pa ang kanilang agricultural cooperation sa Pilipinas. Ito ang naging bahagi ng pagpupulong ni Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban sa bagong talagang Malaysian Ambassador to the Philippines na si Dato Abdul Malik Melvin Castellino bin Anthony. Nagpahayag ng parehong interes ang dalawang opisyal sa pagbuo ng joint venture na maghihikayat pa sa mas malawak na trade investment sa maraming produkto ng bansa, katulad ng produktong karne, halal products at mataas na uri ng prutas at gulay. Tinalakay rin sa naturang pagpupulong ang pagkakaroon ng kolaborasyon sa research at knowledge sharing pagdating sa mga usapin na may kinalaman sa fisheries, aquaculture, mariculture at rubber industries. Umaasa naman ang ambassador ng Malaysia sa Pilipinas na lalagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Memorandum of Understanding upang maiangat ang agricultural activities sa pagitan ng dalawang bansa sa state visit nito sa kanilang bansa ngayong taon. Pupunta ang Pangulo sa Malaysia upang dumalo sa 45th meeting of the ASEAN Ministers on Agriculture and Forestry kung saan tumatayong host ang bansang Malaysia. Samantala, ang non-stop na pambubuli ng China sa Pilipinas, iginit ng senador na dapat nang iangat sa United Nations General Assembly. May nakuhang report si Bombo J.C. Galvez. Iginiit ni Senadora Risa Ontiveros na panahon na para iangat ng Pilipinas sa United Nations General Assembly ang non-stop na pambubuli ng China laban sa mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea. Anya, ang ginagawa ng China ay patuloy na pag-reject sa basic tenets ng international law. Ang UN General Assembly anya ay dapat na may kakayahan na pagsabihin ng China na magpakabait. So yung UN General Assembly ay dapat may kakayahan na pagsabihan ang China na mag-behave ka. At dito sinusuportahan ko ang panawagan ni retired Supreme Court Senior Associate Justice Carpio at pati si the late great Senator Rodolfo Biazon. Ang isang UN General Assembly resolution, bagamat hindi legally binding, pero meron siyang makahulugang political weight at nagsisilbi pa siyang pagpapahayag ng will at saka consensus ng international community. May potential pa siya, ang isang UNGA resolution, may potential siya na hubugin ang mga international norms. May potential siyang impluwensyahan pati mga national policies ng mga member nations. Pilipinas man yan o China o iba pa. Naghain si Senadora Risa Ontiveros ng Senate Resolution 659 kung saan partikular niyang hinimok ang gobyerno ng Pilipinas sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs na itigil ang pangaharas ng China sa bansa. Agad namang sinuportahan ni Senator J.V. Ejercito ang resolusyon ni Ontiveros. Samantala, para kay Senator Sani Angara, gayunpaman dapat magkaroon muna ng masusing pagsusuri sa sitwasyon bago magpatibay ng isang hardline stance na magdudulot ng higit pang tunggalian. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Discover Chaonu's favorite iced Dunkin' drink that'll surely be one of your favorites too. Dunkin' Spanish Latte. Made with bold espresso and condensada, poured over ice. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. Samantala,
Samantala sa pagpapatuloy ng ating mga balita, inaasahang ilalabas na sa susunod na buwan ang resulta ng deliberasyon ng National Capital Region Tripartite Regional Wage and Productivity Board ukol sa panibagong hirit na taas pasahod para sa pribadong sektor. Maalalang una nang inihirit ng labor sector ang pagtaas ng minimum wage para sa mga manggagawa sa pribadong sektor sa bansa mula sa kasalukuyang 570 daily minimum wage patungong 1,160 kada araw. Ibig sabihin, madadagdagan ng 590 ang arawang sahod para sa mga manggagawa sa Metro Manila. Ayon kay Department of Labor and Employment National Capital Region Regional Director Sara Buena Mirasol, muli silang magsasagawa ng deliberasyon sa susunod na linggo bago ang posibilidad na paglalabas ng desisyon sa susunod na buwan. Gayunpaman, wala pa rin ani ang katiyakan kung pagbibigyan ang napakataas na hirit ng labor sector habang patuloy na pag-aaralan ng ahensya kung magkano ang idadagdag sa kasalukuyang sahod na natatanggap ng bawat manggagawa sa National Capital Region. Matatanda ang huling nagkaroon ng wage increase sa National Capital Region noong Mayo 2022 kung saan umabot lamang sa 33 pesos ang naidagdag sa arawang sahod ng mga manggagawa. Ang naging dahilan ng labor sector sa napakataas na wage increase ngayong taon ay dahil sa labis na pagsipa ng presyo ng mga pangunahing produkto kung saan pumalo pa sa 8.7% ang inflation rate sa bansa. Maging ang bayad sa serbisyo na ay labis din ang pag-angat. Dahil sa paggalaw sa presyo at bayad sa serbisyo, nakikitaan ng labor sectors ang pangailangan na itaas sa 1,160 pesos ang arawang sahod upang kaya umano nitong buhayin ang isang manggagawang may pamilya na nakatira sa Pilipinas. Pinaanalhan naman ng Department of Labor and Employment ang mga employers na ibigay ang tamang pasahod sa kanilang mga empleyado sa Hunyo 28 o ang Muslim holiday na Eid al-Adha. Batay sa Labor Advisory No. 14 Series of 2023, tatanggap ang mga empleyadong papasok sa nasabing araw ng hanggang 200% ng kanilang basic wage. Kung hindi naman papasok ang mga empleyado, makakatanggap pa rin sila ng 100% ng kanilang basic wage basta't nagtrabaho sila isang araw bago ang nasabing holiday o naka-leave of absence. Kasama ang 200% na kanilang sahod. Una nang inilabas ng Malacanang ang Proclamation No. 258 noong Hunyo 13 na nagdedeklara sa June 28 bilang isang national holiday bilang selebrasyon ng Eid al-Adha o Feast of Sacrifice para sa mga kapatid nating mga Muslim. Kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan sapagkat ito po ilang mga nagtitinda nitong sibuyas ay may panawagan ho sa gobyerno dahil pa rin sa patuloy na pagtaas ng presyo nito. May buong detalye si Bombo Kelly Cordero. Tumataas na naman ang presyo at matumal ang bentahan ng sibuyas. Yan ang iginiit ni Irene Paragote na ilang taon nang nagtitinda ng Una niyan, rekta pa, Divisoria, 150. O, tapos benta namin dito, 160, 10 lang sa amin. O, tapos pagka, tumatawad pa yung mamimili. Wala, matumal. Matatandaan kasi na iginiit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ika-125 anibersaryo ng Department of Agriculture sa Quezon City na kontrolado ng mga sindikato ang supply ng sibuyas kaya hindi ito mapababa sa normal na presyo. Kaya nang tanungin si Irene kung naniniwala siya na may mga sindikato sa likod nito, narito ang kanyang naging tugon. Talagang meron, lalo Niwala siya na may mga sindikato sa likod nito, narito ang kanyang naging tugon. Talagang meron, lalo yung mga sa bodega, sa incheck, meron yung tinatago. Kaya pag nilabas nila yan, mahal na. Yun, ganun ang nila. Kaya sila nagtatago kasi matagal naman ang buhay ng sibuyas. Sana wag na nilang itago dahil para mapakinabangan naman ng ibang tao, ng mga Pilipino. Kasi kailangan yan, pangunahing mga sangkap yan. Ayon pa kay Pangulong Marcos, malinaw daw na itinago ng mga sindikato ang mga sibuyas dahil walang ibang dahilan sa pagtaas ng presyo ng sibuyas sa 87% dahil anya sapat ang sibuyas sa bansa. Hindi raw pinapagamit ng mga sindikato ang cold storage para kontrolado ang mga ito at yun lang ang pwedeng aabot sa palengke. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Oras, alas 12:25 ng tanghali.
The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, kumuha tayo ng mga balita dyan sa Bombo Radyo Iloilo sapagkat itong taxi driver na nakuhanan ng video na pilit na pinapahawakan ang pribadong parte ng katawan sa kanyang pasahero. Umami na siya sa pagkakamali ngunit nagtatago pa rin. May buong detalye ang Bombo Radyo Iloilo. Hindi pa rin sumusuko sa otoridad ang taxi driver na nakuhanan ng video na pinipilit ang kanyang pasahero na hawakan ang pribadong bahagi ng kanyang katawan. Ang biktima ay si alias Ken, isang transgender. Samantalang ang suspect ay si Leopoldo Estabilio Jr., residente ng Lambunaw, Iloilo at umi-extrang driver ng Julix Taxi Transport Corporation. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 Legal Officer Attorney Salvador Altura Jr., sinabi nito na nagsasagawa na sila ng motu proprio investigation at nag-issue na ng show cause order sa operator ng taxi unit na minamaneho ng nirereklamong driver. Ayon kay Altura, maaring maharap sa patong-patong na kaso ang driver dahil sa mga violations nito. Anya, malinaw na hindi nagpakita ang driver ng good moral character at courtesy sa pasahero at wala rin itong suot na prescribed uniform. Ngunit ito ay ipapaubaya na ng Land Transportation Office Region 6 na nagsasagawa na rin ng parallel investigation. Samantala, desidido naman ang nasabing pasahero na sampahan ng kaso ang taxi driver. Being a licensed driver, professional driver's license holder, may obligasyon ang license holder. So kung ginbreach, that is a ground for LTO to penalize. So advice ko ang victim to file a complaint sa LTO initially and make recommendation sa LTO. Attorney Salvador Altura Jr. para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Mas dinoble pa ngayon ng United States Coast Guard ang lawak ng lugar sa Atlantic Ocean para sa agarang makita ang lumubog na submersible vessel. Sinabi ng United Coast Guard Captain Jaime Frederic na dumami pa ang mga ahensya ang tumutulong para mabilis ang mahanap ang lumubog na submarine. Bukod pa sa mga rescue group ay may mga remote control vehicles na rin silang ipinakalat para mahanap ang nasabing nawawalang vessels. Naniniwala naman ng Canadian Coast Guard na buhay pa rin ang sakay ng nasabing submarine kahit na limitado ang pagkain at tubig ng kanilang dala bukod sa kakaunti ng kanilang oxygen. Ang nasabing submarine ay may sakay na 5 katao na isang British adventurer, French diver, mag-amang Pakistani at ang founder ng kumpanya na siyang nag-operate ng tour. Pag-aari ng isang pribadong kumpanya ng submersible na inilunsad noong nakaraang taon para magkaroon ng tsansa ang mga tao na makita ang lumubog na bahagi ng makasaysayang Titanic. Bombo Sports News. Isang araw bago ang inaabangang NBA Draft Picks 2023, ilang mga National Basketball Association players na naman ang magpapalit ng kanilang mga uniforme. Ito ay matapos ang pagkakasapinal sa panibagong trade deal na pinasok ng 3 NBA teams. Sa nasabing deal, mapupunta si Washington Wizards center Kristaps Porzingis sa Boston Celtics bilang kapalit ni Boston guard Malcolm Brogdon ay kukunin naman ng Los Angeles Clippers. Papupunta naman sa Wizards ang ilang mga batikang NBA players na sina Marcus Morris, Amir Coffey at Danilo Gallinari. Maliban dito, mapupunta rin sa Wizards ang karapatan para sa 30th overall pick ngayong National Basketball Association Draft 2023. Ayon sa mga analyst sa National Basketball Association, magiging malaking tulong ito para sa Boston Celtics dahil sa tiyak na makapagbibigay si Porzingis ng magandang depensa. Inaasahan namang makatutulong si Brogdon sa Clippers sa pamamagitan ng kanyang shooting ability, katuwang ang Big Three ng Clippers na sina Kawhi Leonard, Russell Westbrook at Paul George. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kalipunan ng ating pagbabalita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12.
Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Check na to ng latest information na nagikan karon sa may Iloilo City Council. Kay si Councilor Plaridel Nava nagpahayag diri banwa nga ang city government kuno dapat mangin neutral pananglitan iya nga magpasaka sang kaso ang pamilya sang napatay sa Baldosa tragedy. Take ang city government umpisa sang natabo sini ang nasambit karon iyang trahedya, no? Athag nga daw apinan ang driver sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, ining chief sang Urban Search and Rescue team nga si Daryl Tulasidas. Sa aton sini karon yung mga kabombo, but ang nahimo sa city government nag-extend man din sila sa nga bulig sa pamilya karon sa nga nalistan subong man sa mga nagkalapilasan. Pero kung na magpasaka na sa nga kasong pamilya sang nalistan, di nagadipindi naman ina sa ila. Sa aton sini mga kabombo kay kinamatarong iniya sa nga pamilya agud nga mahatagan sang hustisya ang ila sini nga himata. That is why hambal ni Kagawad Plaridel Nava niya dapat ang city government mangin neutral sila diri. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report please come in. Nagtugyan diri si Councilor Plaridel Nava Bombo Cham sa Iloilo City Government kuntani nga mangin neutral na lang kung magpasaka sang kaso ang pamilya sang mga napatay batok sa driver sang CDRRMO nga ti ang nagadrive sang water tanker sang insidente sa may Baldosa, La Paz. Ang ini ang may kaangtanan man sa statement ni Mayor Jerry Traniac nga buligan niya ang driver kung may kaso ini siya nga pangatubangon kag magahatag man sang legal assistance sa bahin sang mga pamilya. Sa interview sa Bombo Radio, King Councilor Plaridel Nava iyang payag na dapat ang driver ni ara man sang iya nga team o kun council para mag-defend sa iya. Suno kay Councilor Nava, kung mapamatud-an nga wala in line sa duty sang user chief ang adlaw nga tinatabo ang insidente, pero nag-intra ini siya Bombo Cham sa sitwasyon, wala sang salabton or buligan ang syudad sa iya kuntani. Patag sang konsihal, wala kung tani nag-akto nga daw superhero ang driver sang insidente nga to. Bombo Cham kag mismo man si Councilor Nava nakahambal nga may ara criminal liability ang driver, pero in terms of criminal negligence kag so far Bombo Cham amo ini ang tidumagwa nga kaso sa pananaw ni Councilor Nava, posible nga reckless imprudence resulting to physical injury kag homicide kay since nga may ara nga napatay kag nagapati diri ang konsehal Bombo Cham nga madutlan gid ang driver sang kaso. Kaga so far ti ang challenge diri mambal ni Councilor Nava nga dako ini nga challenge sa may city government ang pag-establish sang protocols agud nga ti kay wala man mabalaan Bombo Cham mo nga ang posible the next day o kung na sanuman na ang matabo or kung insidente nga may ara pagid mas dako nga trahedya agud nga o kung pangatubangon sa mga rescuers susubong dapat ni ara na executive order o kung ordinansa man nga ti nagasandig sa sugo o kung sa mando sadto ni President Duterte nga ti pagbutang sa BFP bilang ground commander sa anuman nga pangatubangon nga mga search and rescue o kun insidente. Yari ating pamatian bala ang nangin pahayag ni Councilor Plaridel Nava sang aton may interview. Alam mo, duwa ka klase ang criminal liability. Pwede nga by means of intention gid. Kung may ara man sinatawag na criminal negligence. So siya is ang pag-drive niya is sang tanker is negligent siya. So may criminal liability siya. Pero yung criminal liability is true negligence. So medyo lesser na siya nga offense. In fact, para man makabunggo kabla reckless imprudence. To pariyo man sina resulting to multiple homicide niya kiti minapatay kito kabilog, may mga injury. So pwede kit siya pasakaan sa reckless imprudence resulting to physical injuries and homicide.
Counselor, if ever nga kay mayara nga istorya nagaplano ang pamilya nga magpasaka sang kaso, ayhan madutlaning driver sang CDRR mo. Yes, kung ako mong tanaw, may probable cause. Kag he can be found guilty. Pero wala man nakulba ng driver because ang kaso nga criminal negligence is a very less offense. Ang penalty sina is can be pwede probationable. So lesser na siya nga criminal liability. Kung mambal siya nga absolutely wala gid siya liability, no? Because kung ga-drive ka kanina sa lakyan ka makabunggo ka, hindi mo man nahungod. But you will be liable for reckless imprudence. Siya mo man na. So hindi mo siya mapasakaan homicide. It's because nga wala man siya intent to kill. Di mo siya pasakaan murder kasi wala man, hindi man premeditated. So kung ako patanawon, he can be held liable for simple reckless imprudence resulting to physical injuries kaga homicide. Yes, not only in the city of Lilo but in the entire country. We have a very wrongful procedure sa pagresponde sa mga parehas na mga insidente. In other countries like the US, nagdugay kita sa US, damo man yung aksidente nakita naton, wala na sila katandog. Pag may matabo nga insidente, ginakordon ng area. Nobody can approach either the victim, nobody can approach either the vehicle. Ginakordon na, nabutangan yellow lane. Kag kung any attempt ka magsulod ka, you will be apprehended. Takpon ikaw. Diriya sa aton sa Pilipinas, damo zero, dayon dalagan, dayon tanaw, which is not allowed in other countries. So, diri sa syudad, siguro sa driver, doara lang sa pelikula that he can also be a superhero. But you cannot do that. There should be no superhero in accidents like that. You have to wait for proper person na maka-address sa situation. So, I think they have to, the city government has to look into that na may ara kita either, although may national law na, pwede mo na ma-ordinansa or executive order kung paano ang response na pag-aubrahon sang CDRE mo in cases sang parehas na ang mga insidente. Kaya ang city government full support sa drivers ng CDRR mo, Councilor. Is it okay nga pati sa kasuhay do hindi man mangin conflict na nagambal si mayor nga handa sila magbulig sa family if may legal nga mga gusto sila himuon at the same time mabulig man sa driver do hindi man siya conflict of interest, Councilor? Conflict hindi because the employee should be represented by the government. That if kung maprubahan niya nga it was done in the line of his duty. Kung personal lang tiyang hindi man niya personal duty, wala yung obligasyon ng gobyerno nga mag-provide siya sang assistance. On the other hand, ang mga biktima, they can secure services sang private lawyers. Kung di sila kasarang, may ara man kita public attorney's office, may ara man kita sang free legal assistance sang IBP. They can always approach the IBP to provide assistance. Pero kung ako, mas mayo na lang manging neutral ang city government. Kaya ang driver, he should also look for a counsel to defend him para hindi na lang ma-involve ang city government. Let the course of justice proceed. Ang fairness and justice should be upheld. Nagapati ka, Councilor, nga dapat welcome pa ining user chief sa any position ka just like sa earlier pronouncement. Any position like if ever nga magbalik siya sa city government, welcome pa siya kuno, Councilor. Well, it's because nga kung regular siya, wala man kaso kontra sa iya, he has to return to the service. Unless nga may kaso sa civil service for gross neglect of duty, kag mapabatmatan siya nga guilty, he can be removed. At the moment, kung wala man lang siya kaso, nobody can prevent him from returning to work. It's because kulang kita sa training, kulang kita sa protocol, sa procedure.
unlike in other countries nga may mga basic na sila yung mga trainings, no, kung paano mag-act on things like that. So this is a challenge to us sa city government. Kasi solid ako pa na nga mga tragedy matabo kung kulang kita sa experience, expertise, imbis makabuli kita, nag-worsen ng situation. So this is a wake-up call for all of us to immediately siguro consider all options to improve our disaster response. Yes, and we have to choose competent people who can dedicate their lives, no, sa husto nga pag-responder sa mga trahedya. Bombo Cham na batian siyang mga kabombo naton si Councilor Cardel Nava regarding diri sa iyang stand nga may ara criminal liability ang driver siyang CDRRMO sa natabo nga insidente sa may Baldoza, La Paz. Nagalamho lang ko gani kiti mathag pa ang pagpathag sang disbarred lawyer sang sa mga aktibo sini nga lawyer nga nagpabutyag man sang ila sini iyang pananawan sa sining nasambit karon nga hitabo Bombo Angel. Amo man na Bombo Cham, exact and precise ang explanation ni Councilor Cardel Nava to the point pati ang explanation niya bala sa criminal liability sa driver nga criminal negligence ang iya ginobra kagami ara gid klaro criminal liability through negligence kag atong kaso nga ginambal niya nga mandutlan gid posible regarding diri sa may reckless imprudence resulting to physical injury kag homicide. Amo ini Bombo Cham ang tigin specify gid sang konsyal and at the same time nga siya mismo nagtuad nga ni ara conflict of interest in kaso nga handa ang syudad magbulig sa pamilya legally o na legal nga mga assistance at the same time ti kaya nga once na ang driver maghambal nga in line of duty niya ang pagkadto dito pagbulig under city government pala Bombo Cham. So kadako kuno nga conflict of interest in kaso umoy ning matabo. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel ta namo niblang hambal naton nga ti ang abogado sarang niya nga makatursi sang plastada sang isa iya ka hitabo. I'm referring to the Baldoza tragedy. Ti hambal ni Mayor Jerry Treñas wa isang criminal liability si Daryl Tolasidas kay ang tinutuyo niya magbulig. Kung si Kagawad Sidfrey Cabaluna, konsyal na abogado pa, ti way man kuno sang criminal liability ang driver sa aton sini nga mga kabumbo. O, ti mga lagting man nga mga abogado. Si Kagawad Cabaluna bagwano na ning abogado. Si Kagawad Plaridel Nava, abogado man ini, galing kiti na-disbar ni siya, pero tingin plastarya di siya nga eksakto kung ano ang facts sandig sa aton sini nga laye, sa aton sini nga mga kabumbuti do, magwa sina karon niya banwa nga ang dipinsa iya sa mga abogado karon sa city government, ara iya sa nag-commit sang reckless imprudence resulting to multiple homicide and multiple physical injuries sa aton sini nga mga kabumbo. Ti karon mag-amo sini makaluluoy diri iya ang mga naigo sa biktima. Paano nila maangkon ang hustisya nga ginatawag kung ginatabon-tabunan kag ginaapinan sa mga opisyales sa local government ang nasambit sining atribido nga driver? As a matter of fact, sa aton sini makabumbo, tuman iniya ka mambal naton tumalagsahon nga itabo mo. Di siguro si Mr. Daryl Tolasidas ni very important animal ini siya sa bahin karon iya sa nga Iloilo City Government. Kaya ti, amo na lang sina iya ang paghahatag sa nagakigo sini nga pagtamod kag depensa sa mga city officials naton. Ti kon mag-amo sini iya nga wala sang salabton kay
disgrasya ang natabo, no? Tapos nagahambal iya ang pipila ka mga manginalamon kag mambal nato na biti mayara sang nagakigo kay balo tuhoy sa aton nga layi. Bisan hindi pa abogado, bisan gani mga gungan lang kag mga retired na police officers. Nagahambal gini nga mayara sang criminal liability ining atribido nga driver nga si Daryl Tulasidas. Ti kung mag-amo ni Banwa ang sitwasyon, mag-amo ni ang plastada, let the court decide. Itugyan nato ni as prosecutor siya yung ma-determine kung bala mayara sa salabton sa layi ang atribido nga driver o kung wala. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay daw kasubong iya nga ginahabulan sa pagpangapin sa mga opisyal karon sa city government, ining driver nga sa pagka-atribido niya nakapatay sa duha ka tawo kag nakapilas sang 22 ka iban pa. Amo lang nato na. No? Sa aton sini mga kabumbo, pasabton taya ang driver kay ti siya niyang may siya to yang nag-atriber mo. Siya to yang nagsaka, siya ang nag-drive apisar sang warning sa iya sang isa sini ka mekaniko at the same time barangay kagawad. Ginaliwat-liwat nato ini kaya mo ning kamaturan mo. Hindi ta niya mahampulan, hindi ta niya matabunan. Hindi niya sarang iya nga makahimo sang isa ka smoke screen ang local government unit sa siyudad sang Iloilo para lamang mahinabunan si Mr. Daryl Tulasidas. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang aton lamang sinadriya matagan ta hustisya ang mga nagkalamatay. Although wala taman iya gina set aside kag wala ta ginahatagan sa nagakigo nga pagtamot. As a matter of fact, ginaabi-abi ginato ng extension o ang pag-extend karon iya sang bulig sang city government. Ano nuna kay disgrasya? No? Pero disgrasya man inaya kung hindi, itugyan na iya sa kaugalingon ni Mr. Daryl Tulasidas ang pagsabat sa layi. No? Ang pagsabat sa databo siniya nga trahedya. Amula na. Payda sa. Hindi na nasagad ka bibibibi na kay dako naman na. Hindi ba? Sa aton sini nga mga kabumbo, kung magpasaka iya ang kaso, kung magpasaka iya sang kaso ang pamilya, kabay pa nga hands off ang city government dira. Kabay pa iya nga ti hatagan sang kahilwayan man iya nga magpangita sang iya sining legal team si Mr. Daryl Tulasidas para nga madipinsan niya man ang iya sining kaugalingon. Sa aton sining mga kabumbo. Kay kun apinan pa ini, impluhensyahan pa ini sa mga opisyales, diin siniya sa gapon kung sa mga ano pa bla, kung sa mga karayapa. Dinhay sa gapon, no? Ang hustisya karon sang mga namatyan nga mga pigado man iyang pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Pero tikon mga may sulusarang-sarang abine, no? Ang ginikanan sinibisang mga nagtaliwan, mga negosyante, mga may angas man. Sus Maria kagusip. Matsyag ko, subong sini nag-ingaw na iya ang mga kaso nga ipaslak kag ihaplak sa kay Mr. Daryl Tulasidas. At the same time, tibasi kon madala pa dire ang mga opisyalis naton, no? Sa syudad sa Iloilo nga tuyo kung tani kapan-kapanon, no? Si Mr. Tulasidas. Lakip na driya kung ako, pasakaan ko man niya kaso ang aton sini kapulisan. Pasakaan ko man kaso adtong mga tawo, no? Nga nagtago kag nagbalibad nga yara sa state of shock si Mr. Tulasidas. Ang mga kuno tago sila sa ospital, pero why man sila sa ospital nga itudlo kung sa di nila gindala kag kung sa di na confined. Hindi ba? Istorya kuris-kuris naman ta. Amo ni karon ang isa sa mga concern man naton sa aton sini nga mga kabombo, just like sa mga natabo iya nga mga insidente sa bahin karon sa Bacau, Mandurriao. Report ang mga barangay officials, malaga naman mag-report. Ang mga pumuluyo karon ti ginakibang man kag do kasubong way sila iya sang padulungan sini Banwa nga pangayuan sang bulig. Sa pulis nagaduwa-duwa man sila.
hatagan ka man lang sang calling card sa pulis kag kung may mga emerensya kag magbalik pa diri tawag lang kami. Oh. Do you think pagtawag mo ara dayon sa aton sila Makabumbo? Basi hindi ka nakatawag kay basi maligo ka na, no? Sang bronze. Ang lawas nimo puno na sang bronze, makatawag ka pas pulis. Samo sadto iya nga mga sitwasyon. Oh, kung parakan ka sang luthang kag masakam ka iya sa agtang, masakam ka sa dughan, sa diin man nga bahin sa imo sining lawas, makatawag ka pa, magamit mo pa ang calling card. Oh, hindi ba? Ti sa diin ni karon makadto ang aton siniya nga mga kabumbo nga ti mahatagan sila sa nagakigo sini karon nga nagakigo sini karon nga atensyon. Ang iban sini nga mga ahensya sang gobyerno, just like sang LTFRB, anong ambal ni Attorney Jun Altura, sinya nga naguna para da Esmidyaw, tiyamakon mo sa banwa, nga sa isang thinking, nga sa isang mentalidad. It seems like nga sala pa yas ang biktima, kay nagdangop diri sa Bombo Radio. As a matter of fact, why man yung biktima nagdangop diri sa Bombo Radio, sang makita ini sa Bombo Radio, ang Bombo Radio iya ang nag-extend. Now, sang amon sini iya nga simpo kag resources agod nga malabot namon ang biktima sang manyak nga driver nga si Leopoldo Istabilios Junior sang Lambunaw, Iloilo. Ti hamako ni muna biktima na duwa-duwahan mo pa basi walang tumapartiniser ang ila sini iya nga walang tumatigayon ang ila sini iya nga transaksyon mo sini mo sina. Ti saton sini karon nga mga kabumbo ang pamangkot diri sa mga kauturan naton sa mga kabumbo naton nga nakabatsyag karon sa pangpigos, pangharas. Kung makadto kita sa aton sini mga barangay officials kag malagana sini karon iya nga mag-akto, makadto kita sa aton sini mga kapulisan malagana man mag-akto kag hatagan ka lang sang calling card. Kadto ikaw sa mga public officials naton nga nag-expectar ikaw nga may maalungay kag may mahatag sa imo sang nagakaigo nga tion, agod pamatian ang imo sini iya nga problema, hibubunot ang pagpigo sa imo. Ti sa baylo daw kasubong iya nga istoryahan ka lang sang mga manami sini nga tinaga, pabation ka lang sang mga matamis nga tinaga. But at the end of the day, sa aton sini mga kabumbo, bali wala man lang sa ila. Ti ano, isa bala ini sa mga pamaagi naman iya nga nagatulod kita sa aton sini mga kabumbo nga ti. Sa kundi na lang kita dira iya siguro nga magkanto para nga ti may ara kita sa nga immediate justice nga babaton. Lantawa bala banwa ga kampanya kita iya sa bahin karon sa Armed Forces of the Philippines, as a matter of fact, the government as a whole, to combat sining mga insurgency, sining mga communist terrorist group. Piano ining nagtulod sila nga magsaka sa bukid daw. Nagtulod sini sila sa pagsaka sa bukid bangod sa inhustisya, bangod sa pasalig sang gobyerno nga wala nagatupa, bangod sa pagpamigos sang gobyerno. Tikon ang mga tao nga ila sinigadangpan, way man sila sang hangpon sa baylo, napinan pa yang nagpigo sa ila. Do you think may salig pa sila nga magpalabot nila sa problema nila sa inyo? Tinali blakon madritso na lang ni kaga, dito na lang ni sa ibabaw isugid, dito na lang kami madangop sa communist terrorist group, dito na lang kami manugid sa Sparrow unit. Nga mo sining kinahimo sang mga opisyal kag mga ahensya sang gobyerno. Timayo balay na sa aton sini mga kabumbo, kampanya kita nga papaso na ni ang communist terrorist group. Pero ginahatagan nyo iya sang rason ang mga pumuluyo nga magbatsyag sang inhustisya.
kag ining inhustisya sa aton sini mga kabombo magapabilin ini siya banwa nga pilas sa ila sini nga paminsaron kag balatyagon nga daw kasubong na lang yan naghambal nga ang gobyerno naton, ang mga opisyalis naton, why kita sang palabuton sa ila. Ti manami bala pamatian ina, manami bala paminsaron ina. Ti dapat sa aton sini nga gobyerno why isang whitewash, wala sang cover up. Itugyan sa nagakaigo sa nga insya sang gobyerno nga kung may salabton dira siya ang mga pangatubang para nga matagan hustisya ang mga tawo nga nagasinggitan sang hustisya. Di kabay pa kung may plano man ang pamilya nga namatyan, nalisdan, nga magpasaka sa kaso, hands off ang city government dira. 57 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga Las 12. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa. Suicide sa Banwa sa nga Kabatuan. Isa attempted na suicide. Ano ay hanang istorya sa likod sini? Sa aton sini nga mga kabombo nga naglabot sa punto nga ang nakita niya nga solusyon agod nga tapuson kag malikawan niya sini nga problema, ang mabugat nga problema nga iya sini nga ginapasan amo ang pag-utas sa niya sini nga kabuhi. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumon. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience. 1 minuto na kaligad sa tak ng alauna balik sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo sa gihapon ka po mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby. Kay check na to ng linya diri ni Bombo Ria Mumblan. Inamay kantanan karon sa sining pagluntad sang suicide. No? Sa banwa iya sang Kabatuan. Duha diri ang na-record. Ang isa ti na anugid na utas gina niya sining kabuhi but ang isa attempted the suicide. No? Sa aton sini karon nga mga kabombo ano ayhan ang rason sa sining hitabo nga naglabot sa punto iya nga nakapaminsar ining mga individual nga utason na lamang ang ila sining kabuhi. Check naton si Bomboria Mumblan. Bomboria sa report please come in. Patay ang isa ka babae matapos naghikog sa banwa sang Kabatuan. Ini amo ang 30 anyos nga babae kag residente sang Barangay Hines, Interior, Kabatuan, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Jonicio Estacio, officer in charge sang Kabatuan Municipal Police Station, iya ginpahayag nga bangod sa utang kag ginasuprer nga depression, ginuntas sang biktima ang iya kabuhi. Naibaluan nga gingamit sang biktima ang paha, ginburambod sa iya liog kag ginsangit ini sa cabinet nga gintunaan man sang iya kamatayon. Suno kay Estacio humalin sa nagpungko ini bilang officer in charge sang Abril 20 o kon Abril 2023 naka-record ini sang duha ka kaso sang suicide sa nasambit nga banwa. Samtang mayara man sang na-record nga attempted suicide sa diin involved diri ang 15 anyos nga menor de edad nga tuyo magutas man sang kabuhi gamit ang nylon cord. Apang bangod nakit-an ini sang iya amay, gin-report ini ang hitabo sa mga otoridad. Bangod man sa insidente, nagapadayon ang programa sang Kabatuan Municipal Police Station, kaginupdan man ini sang local government unit sang Kabatuan nga amo ang Kabalaka program o kon Kabatuan Laban sa Kahirapan program sa diin nagpatigayon ini sang medical mission, lecture kag distribution sang information, education and communication materials sa mga pamatanon. Yari karon pamatian naton ang pagpakig-angot sang Bombo Radio Iloilo kay Police Captain Jonicio Estacio. Barangay Hines Interior po. Okay po. So, meron po ba tayong motibo? Yes po, according sa mga investigator natin, no, sa pagtanong-tanong nila, parang depression, parang ganon, ang niya, dahilan, parang may mga utang yata na bayarin. Yun ang pagkakakuan nila. Kaya depressed siya, ayun ang santis ng pagpapakamatay. Opo. Ilang months po ba yung ganito pong iniinda ng biktima po? Gaano katagal? Hindi naman kasi parang hindi naman daw akalain na magagawa niya. Pero ang sabi lang daw po, parang ang nasabi na nabanggit niya na yun nga may mga utang. Talaga din utang. Okay po. Pero hindi pa kung matagal na o ano. Aside from... Bombori, ano to? May utang? Ining naghikog? Oo, Bombotsan. Amo na ang information nga nabato naton halin sa Kabatuan Municipal Police Station. Utang kag ginasuprer nga depression. Pila utang yaw? Wala man gid giningadlan kon pila ini Bombotcham no, pero amo ina ang rason sang iya nga kamatayon. Gamit niya ini Bombotcham paha, ginburambod sa iya liog kag ginkabit sa cabinet. Okay.
ti ma-imbestigar pa mangusisa orang pamilya ipaidalom pa inala sa autopsy examination ginusisa sang pulis kag sa ila sila pag-usisa may foul play nga posible na tabo ano Bomboria? Sa bahay naman sang pamilya Bombotsam, wala sang pahayag ang pamilya pangod nga nagapangalisod pa sila Bombotsam. Ang 15 anyos yan, problema yes ne? Ang as per information man sa opisina sa Cabanatuan Municipal Police Station, ang lang Bombotsam ginkakibot lang man ini sang pamilya kay bangod few days ago man nga magkomiter man ini siya sang sini nga buluhaton nagasinadya pa ini, so wala gid sila may nakita nga problema sa menor de edad kag wala ini pa nangahingadlan nga motibo ang kapulisan tuhoy kung ano man ang rason sang iya nga pag-commit sang suicide. Dakit ani ni sang iya amay, so giniport niya ini sa kapulisan. So as of today man Bombotsam hambal man ni ginpahayag man ni Police Captain Estacio, hindi pa mastorya ang menor de edad. Pero why man sang mambal nato na biti do why man sang problema gid Bombo Ria sa iyang pamilya, why siya nakasumiter? Kaya nagakadlo-kadlo pa sa Bombotsam, so wala gid nga bahid nga sang kung ano man bala kung kasubo sa halin sa biktima. Sige. Sa menor de edad. Okay. Alright? Ini si Bombo Ria Momblan para sa #1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Ria Momblan sa imo sining follow-up report. Ang napatay 30 anyos nagkomiter sang paghikog bangod sa problema sa utang. Sa aton sinima kabombo. Well, kung pinsaron mo, umpisa iya sa tiyempo sang pandemya, sino man biang wala ng utang kay do halos na nagpamigado. Nagsarado siniya ang mga negosyo, balaligyan, establishmento komersyal, nadulaan sang palangabuyan ang mga trabahador, empleyado. Kay hindi na makasara nga magsweldo pa ang ila sini nga ginobrahan. Tigin nagpanirado kag why na sang trabahong iban, why naman sang sweldon. But kung ilang taon nimo damo gid sa mga naka-recover man gani. May pipila kita ka mga kilala nga nagapanghampol man sang kautangan, but why man nagyan naglabot sa punto nga makapaminsar sila nga maghikog na agod iya nga mapalagyuhan ang ila sini nga problema sa utang. Ang depression sa aton sini nga mga kabombo, isa sa mga leading nga kausa sang paghikog. Tiyang 15 anyos, masinadyahon pa kuno mo. Sang nagligad sini nga mga inadlaw before siya nga mag-attempt nga maghikog. Amo ning isa sa mga makakululba nga ginabatsyag, ginasufrer sang isa iya ka individual ining depresyon. Kay bala mo ining depresyon, lain iniya sa mga regular nga mood swings or mood changes or feelings sa tagsa iya ka matag-adlaw. Ang depresyon sarang makapikto sa tanan-tanan sa aton. Makapikto ini sa naguba nga relasyon, makapikto ini iya sa problema sa pamilya, problema sa mga abyan, kag sa komunidad.
problema sa trabaho, problema sa eskwelahan. Ang iban siniiya nga mga individual or kalabanan sini sa mga nag-commit sa nga suicide or paghikog, nagahambalang ila siniiya nga mga himata nga do hindi man balanon kay masinadyaon man siya, permisa nagayuhom. Makakulol ba banwa ang gamiton ko abing nga term, ang yuhom ni Joker or the Joker smile? Ining yuhom, mga kabombo, literal nga ginapakita naton or amuning literal nga Joker smile, deep inside, tuman kabugat sa iya sini nga balatyagon, damo ginapaminsar, damo ginaproblema. Sa kadamo sa problema niya, hindi ina mabalaan kung anong problema niya. Pero agod, mahinago ini sa iya sini nga mga abyan, himata, kag sa mga tao sa iya sini nga palibot, ginapilit niyang kaugalingon niya nga magyuhom. Kita nyo na ginabutang ni Joker. Ang duwaya sini iya ka point finger, kag ginahitad niyang iya sini nga orang iya sini nga bibig. Para iya nga makapakita sa nga yuhom. May isa pa ginadabong mo. May latong nagtulo ang luha, bla. Ha? Oh. May araw? Tapos may ano pa gini siya sa may isa na kasin balaan sa sining pelikula nga Joker ni Joaquin Phoenix. Nga kung sa diin sa aton sinima kabombo, nagatubang siya sa espiyo, nagakadlaw. Why man siya nagakadlaw? Ginpilit yang kaugalingon niya nga magkadlaw, samtang nga nagatulo ang iya sini nga luha. Oh? Why man naton literal nga ginahambal iya karon nga among ning natabo sa 15 anyos nga dalagita or sa iban sini nga mga naghilikog, pero sa nasiling ko na ining mga tawo nga ti ang ila sini nga personalidad nga bisan why iya sang may mabulig siya, malampuasan niya ang kung anuman nga problema nga iya sini nga matubang. Pero ang kamatuoran sini Ibanwa daw halos iya nga masurrender or nag-surrender na gid gani. Pero para nga mahinago iya ini sa iya sini nga mga kakilala, sa iya sini mabyan, sa iya sini nga pamilya. Iya lamang ginagamit ining Joker smile. Pilit nga yuhom, pilit nga kadlaw as a smoke screen. Nga deep inside gali, tuman ka sakit, grabe ang sufferings. Tormented siya sa mga problema sa palibot niya. Depressed siya, bangod niya ti. May mga nasalapo siya nga problema nga naglapot sa punto nga hindi iya na masarangan nga lampuasan pa ini. Sa aton sini nga mga kabombo. That is why nga sa kon may mga kasubong sini nga mga sitwasyon kag mapanilagan ninyo, manotisyaran ninyo sa inyo sini nga mga kakilala, himata, or kung sino man dira, nga mayara sang kasubong sini nga mga aktwasyon, kamo na ya mismo ang maghimo sang una nga tikang para iya nga maka-open up ang inyo sini nga kakilala, abyan, himata. Now, simptomas sang depresyon, poor concentration. Hindi siya makakonsentrate, kiti gagamo utok mo. Feelings of excessive guilt or low self-worth. Mambal siya nga tibaw.
Akon gini sala, way na kuya pulos, ano pang pulos sa pagpangabuhi ko ni sa ibabaw sang kalibutan. Oh. Hopelessness about the future. Oh. Thoughts about dying or suicide. Hindi matulugan, disrupted sleep. Nagniwang. Ang iban sinita nag-gain sang weight kay mayara sang ginatawag sining kung depressed mo lang iban, ginatuduhan nila kaon kay dira na lang nila bawi mo. Kag ining masami nga nagabatsyag sang kakapoy o kon mayara sang low in energy. Ti kon makita mo ining mga sinyales sa imo kakilala, bisan imo coworker, imo himata, no? Kung sino man dira nga malapit ang imo sini nga balatyagon, ikaw na nga himo sang una nga move. Oh. Para nga may istorya siya, para nga bisan pa paano may outlet siya, mahambal niya, mapautwas siya sa imo, and eventually sa aton sini nga mga kabombo mahagan-hagan ang kabugat kaya sini ginabatsyag, kag hindi maglabot sa punto nga ini siya ang paminsar nga utason ang iya sini nga kaugalingon. Oh. Pero kung ako naman yung pamangkuton mo, ang paghikog bala makasulbar sang solusyon, ang sabat ko dira hindi. Ngaman, ti ko may problema ka, kag para nga palagyuhan or kung natamaran ka na maminsar sa imo sini nga problema, mahikog ka na lang. Dugang lang na sa problema sa imo sini nga mga pamilya nga ginbilin nga man. Ti paligban pa nila kung paano kay palubong. Kag sa pagpalubong sa imo magasto pa sila sa kwarta. Problema gyapon. No? So ining mga problema, ining mga pagpanghangkat sa aton sini nga kabuhi. No? Ginahatag ini. Kumbaga pa challenge ini sa aton nga kon malampuasan naton ini, magahimo sa aton bilang isa iya ka mas maayo, mas mabakod, mas may malapad sini iya nga paminsaron nga isa kasahi isang tawo. Ang aton sini nga maturity sa pagdeal sa kabuhi naton mangin 1 step, 2 steps or even higher sa tagsa iya ka may problema nga aton sini nga malampuasan. So kung may problema ka, hindi ang paghikog ang solusyon dira. Kung may problema ka sa kwarta, pwede ka man makapalapit diri sa mga anchorman sang Bombo Radio Iloilo, no? Kay sa station manager abi, no? Kay Mujan pwede ka man makakanto sa assistant station manager kay Bombo Doni Digala, no? Sa akon guro Bombo Vel. Bululigan man tangadaan mo. Bisan pa paano? No? Kung masarangan ko lang, why not? Oh, mabulig ta. Oh, kung gusto ninyo kay istorya, mga mo advice, pwede kayo ka mo makapalapit diri, pwede ka mo makapagigangot, pili lang ka mo sa mga personnel diri sa Bombo Radio. Oh, sa aton sini nga mga kabombo kay tiluyag man naton nga makabulig sa aton sini nga mga kabombo nga nagasufler sa depresyon. 19 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Ang Mandurriao PNP pasangkaron pagin sini nila ang ila sini nga patrolya kagapon ang ipasangkad nila ila sini nga investigasyon subong ila naman sini nga pagpatrolya sa barangay Bacau sa distrito iya sa nga Mandurriao kag atong natumba wala sa motorsiklo, nag-slide siya kay madanlog kuno ang dalan. Now, nag-slide siya, nakigo sa, sa wing van to, or sa isa ka truck. Sang ginusisa, ito nga sining motorsiklo, may makaulubog ito nga ilim nun. Anong latest na diri banwa? Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdum.
Mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon uko ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kada siguro. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Hibalo naton ini una ang may kantanan sa vehicular accident nga natabo sinigin lamang iyang aga kay una diri ginalantaw nga bangod sa pagtupa sang ulan, nagatuga nga konsidente madadlong aton sini madalanon. Oh. Pero sang ginhusisa to sang mga otoridad, sus, ginkakibot nila nga may ara sa makulubong nga ilimnon. Sana sambit sini nga motorsiklo. Lakip na diri ang pagpabutsyag sang Mandurriao PNP nga pasangkaron sini nila ang ilag karon iya nga patrolya sa barangay Bakhaw sa distrito sa Mandurriao kasunod sang insidente
no? Kag presensya pag guba sang puluyan sang mga armado sini ang lalaki. Check ta si Bombo Jom Marvilla. Jom, sa report na please kamin. Nagpabilin diri karon sa ospital ang ining duha ka individual. Matapos nga na-disgrasya ini sila sa ginasakyan ng motorsiklo sa may barangay Lapos Norte, Iloilo City, subong gid lang aga Bombocham, no? Based sa pusisa naton, kay nag-programmed investigation si Police Staff Sergeant Rene Aguinaga, ang traffic investigator sa sining nasambit karon niya nga aksidente. Bali ining motorsiklo kag ginasakyan sining duha ka individual. Halin ini siya diri sa may Rorowat, pakadto ko tani sa may area sa Mansaya, no? Distrito sa Lapos. Unfortunately, pag abot sa manisambit karon nga lugar, kay ay sa to sa gidalantaw ti kumo nagitupa ang ulan tapos espalto ang dalan at the same time likoon, no? Bubutsam ang lugar. Ginalantaw to nga ti badasig ang pagpadalagan sining driver sa motorsiklo nga kun abasihan diri ang closed circuit television nga nawidan karon sang pulis nga nakita diri ang pag-slide sa motor kag nag-overlap, no, sa sining linya kay akon kita maglantaw may solid lane sa tunga sang dalan. Amo ni blang color yellow, titmis nga si parar ini siya sa piyak nga linya. So naglapaw ining driver sang motor, rason nga ti nag-slide ini siya. Kaya unfortunately, may nagapadulong nga close ban, no, six-wheeler nga close ban bubutsam nga tiara siya sining nga linya. Gintingwa pa sa driver nga malikaw ang manobela. Agod nga hindi mapuruhan tong driver, no? Unfortunately, ang sa likod nga porsyon sang ruweda, gina-check pa diri kay doon nakaigo gito sa sining ulo. Bubutsam. Pero sunod kay Staff Sergeant Aguinaga, alon sa man ini sila nakasuksok, no, sang helmet. Pero sang natabo to nga pagtumba nila, adun nagsiparar na, no? Siguro wa ito malak mayo amo tong ati kulong tawon diri. Ang ilasin ni karon niya nga sitwasyon. Based to sa pagpakandak sang investigation abi sang pulis, atin na recover to gani sa area at nagkalabuka tong iya sining visor sang helmet tapos masinila siya to nagkalabilin pa kag nakuha to bubutsab ang isa pa tok botelya malubong ilimnon sa lugar. Si suno kay Staff Sergeant Aguinaga, kay pag-abot niya to ginkarga na to sa may sa may ICER ang biktima, no, gipamangkot ta basi posible na kay nombla sa makulubong ilimnon. Ang driver rason ito ay makontrol to ang yan sining speed sang motor, rason nga nag-overlap, no, kay bisto sa pagklupang kotaton, akapon may naksidente managli, no, nga motorsiklo, sa may nasambit man nga area, no, bubutsam, bunagi na lang tao, dira kasi tabak kaliko, no, hindi mo magitaan kung may nasumalang ka kung magliko ka, amo na nga ti dapat maghalong gid. Siguro ti kung naka-apply man to ka brake, kay ang motor yan ni Aerox 155, di ba dasig-dasig man, tapos ang rueda sini usually mo bala makita ng rueda sa mga scooter at yung malapad-lapad kung doon manipis-nipis amo man na siguro nga doon nag-slide sa akag ko naka-breakid man why na magkapyot, no, mo nang isa dira sa ginalantaw man nga karason akag tiya mo na yan basi nakainom pagidlak may mga makulubog tong ilimnon ang nakuha ang pulis. Ang isa to botelya duha pa to ganin buksan mo. Siguro ti dalon niya o di na to i-dalon bubutsam sa recover dito ya sang pulis sa lugar. Tigin pa ngayon ano to sa number kagin record na to ang salakyan, no, sang close ban kagin na karin so sang pulis nga ti kun mahimo nga ti bulikan na lang isa pagpabulong ang duha ni karon ka mga biktima. No, kay ginpamangkot taman ti matabo sini makustody ni ang driver sang close ban gati involved ni sa aksidente. So no kay Staff Sergeant Aguinaga, clearly man no kay kita to sa closed circuit television nga una ni natumba ang motorsiklo kagati ulihilan ni ang close ban sa matumba na bubutsam.
Kaya mo naglalantang duay man kuno sang gid makita din no nga ti i-detain ang driver sang cruise van. Si Staff Sergeant ang ginagabla sa matakigangutan sa Bombo Radio. Bali ang close van pakadto sa dire kay Ilo. Ang motor pakadto sa may Mansaya, sa may Coastal. Tungod nga nag-overlap ang motor, nagpahigad ang close van dire sa piyak pero nalabot yagid gyapon sa motor kay nag-overshoot ang motor. Dinigot nga nakabugos. Dinigo driver sir? Sa driver sa motor ang pilason niya dire sa may itsura amo man ang babae. Kay sa corner gid sila mismo sang close van nakaigo. Ano na danlog dalan? Posible amo na ang rason nga naka-overshoot ang naga-drive. Naka-helmet mas lang duwa? Naka-helmet sila. Naka-helmet ang driver amo na nga siguro dire ligo wala solo. Tapos ang bahay sir? Sa iya nga dire dito. Agtangman? Agtangman. Ano konsyo sila? Konsyo sila gindala sa ospital sila nga diyan. Ang driver karon sang van anong matabo sir? Kay considering ang driver sang van ara man sa right of way, ikaw pa sa gani to avoid sang nga mag-head on. So hindi ta na sa masiling siya ang dako nga may liability. Ang dako nga may liability ang motor nga nag-overshoot. So ano pa ni ina-encourage ta ang driver ang tag-iya nga kung may mabulig sila sa biktima, it's better para magastuson subong kayo ng ang driver sa motor. Why man nalagyo tong driver ka ban? Wala. Ate sige. Si Staff Sergeant ginagat mo na na-mention to nga ti way man ti kulang taon way man sang liability no sa natabo ni nga disgrasya only nga ti motor pagkatumba do sa patugani na bungguan sang motor puputsam. Ti mayo lang kay white to bay na sumalang kay nag-change lane ning van mo kay naglikaw sa pero ti mayo lang kay white sa man na sumalang halin to sa linya man ka motor ay kun ng taon ta ang pinaka-final na ning plaster ka bandri na spiyak nga linya doon naga-counter to kay ti among to gani nga ginikawan niya tong motor ay kun way siguro basi sumukot patos dalom sang iya sini nga cruise van nga nasumala sining motorsiklo sa may area Bambutsang. All right. Samtang sa apiak diri nga bahin, update na niya no sa tabo sa Barangay Bacau distrito sa Mandurriao kung sa diti mo to nga agin harasto sa pulo ka mga individual no armado ang ining papuloy-an sang pamilya Himenilio sang naglikad nga adlaw. So pinaka-latest diri karon sa may Mandurriao PNP bangod ti sa sining natabo no sa may lugar dikit madula ang kangawa no kontra kulba sa mga pumuluyo sa may nasambit karon nga area. So ginapanuhan na diri sang Mandurriao Police Station nga mag-conduct ini sila sang foot patrol no sa may nasambit karon nga lugar para ti masiguro pagid ang seguridad sang pumuluyo kag mangin confident man sila no sa ila sini karon yang matag adlaw nga tanan kung may ara sila makita nga pulis no sa may nasambit karon nga lugar Bumbutsam no suno kay Police Captain Val Campbell ang si pulis sang Mandurriao Police Station ang katuyuan sini hindi lang ati malikawan no kasubong sa natabo kundi ti malikawan pagid no ang pag-engage man no sa illegal nga droga sa mga pumuluyo sa lugar ay ti amo na gani no basta kun magaba gani nga Bacau Mandurriao hindi man tanan muna ti may mga engagement abi no sa illegal nga droga ang pinaka mga pumuluyo sa lugar Bumbutsam amo na nga ti sa man sa kinalang tao mati dako man ang mga epekto sini sa barangay in terms karon nga ti amo na ang pag-istoryahan dugang pa sa natungdan pwede nakapatigayo man sila no sang pag-imbestigar sa lugar kung sa DNT din pang check nila tong closed circuit television opportunity sino kay Captain Campbell while sila may nakita nga pulo ka mga individual o kung armado abi gas babaw so gin-check nila why to no tapos andiri sa may area sang koronhan sang barangay hall may araman closed circuit television
why man sang may nakita abi kung may naglabay nga mga individual, only ang mga salakyan bubusam, pero mo pa ning ginabalidate sa pulis. Kung balati nagsakay kung anong vehicle ang gingamit nga amo nabi nga ginsakyan abi posible sining mga nasambit karon nga mga kalalakinhan, no? So Mr. Karan Padre sang otoridad bumbutsam kung tani kung may abi nga nakakita kung witness kid, no, nga nakadetermine kung ano to ginsakyan nila, so manasig ang pag trace up, no, sa nga pulis kung sa dinila sinikaron nga destinasyon abi, no, kung sila nag-exit, no, patapos ini nasambit karon nga natabo, no, sa may nasambit nga lugar bumbutsam. Ipabatita si Police Captain Val Campbell sang mapakigangutan sang Bombo Radio. For now, sir, wala kami sang may makita nga allegedly armed persons nga naglabay or nagsulod or nagwa within the area. Amo na isa sa mga palaligban namon kung hindi namon ma-correlate, hindi namon ma-link sa gina-allege nga armed men na nag-exit. Ka kung isipon mo, kung naglabay sila sa bridge, may duwada ka CCTV, maayo nga klase ng CCTV ang malabayan nila. Kung diri man sila maglabay sa main road, damo sang CCTV nga malabayan aside sa may mga private individual dira ang panimalay nila may CCTV. Pero ang salakyan, sir, may naglabay ng salakyan. Ate ang salakyan posible damo kay damo na daga pa naghiya sang mga salakyan dira sa area. So plus ang balay abi sang Himinilio masudlan sang salakyan dira. So you need to walk pakadto sa main road sang Barangay Bakaw or you need to walk dire ka maagi sa Barangay Desamparados. Okay. So, ano rin ongoing pa ng Japan nato investigation man, sir? Yes. Sige ina kay isa ka mandato sang aton nga pinalangga nga city director nga to dig it up para nga mabalaan gid ini kung ano ang madalom nga rason nga ang ginobra ini sa isa ka ultimo kag peace loving family dira sa Barangay Bakaw. Nga kung isipon mo sa kadugayon when our city director assumed office diri sa Iloilo City, ang Bakaw is wala sang history sang pagpangawat. I mean nga reported wala sang mga na-record dira nga rumble or mga any sensational nga mga crime. Aside abi sa hindi naton matago nga some or few of ang mga taho dira nga naga-involved sa illegal nga droga, yet na-address man sang pamunuan sang polisiya diri sa may police diri sa may ICPO. That's why nga may mga series of action bunga man sang produktibo nga resulta. So aside dira wala na sang mga dalagko nga krimen nga nagkatabo. That's why nga ako personally being a station commander of Manduria for almost 3 weeks, wala kami sa mga dalagko nga insidente nga na-record dira sa may Barangay Bakaw. Isa sa mga ginatun-an naton. Pero sa matuod lang mismo ang barangay, kumuloy sa Barangay Bakaw ang testify sina almost every night or almost every day mabatyagan nilang presensya dira sa kapulisan in uniform personnel kay may isa kita ka mobile patrol nga in charge dira sa Barangay Bakaw kag sa mga katupad ng mga kabaranggayan na nagakandak sang mobile patrol. So isa ina pagid sa mga ginapag-isipan naton nga mag-conduct sang Toro mobile foot patrol dira sa area para at least mapasiguro naton nga mabatyagan pagid sang aton pumuluyo ng kapulisan. Joms?
Si Police Captain Val Campbell. Tiyan mo na ang Apot Patrol amo ni ang yang ginaplano diri pabutan kay amo to una to ngati may mga mobile patrol ngati naga check sa area, mga uniform personnel adra sa mansambit sa lugar ti kay mga ngati damo mga sulodlon. So mas mayo ngati amo na may mga pot patrol nga patigayonon agod ngati mga secure man no ang seguridad sa mga pumuluyo, especially karotis pamilya pamilya to sang gin haras to bombo sam kay ang natabo kagabi tos lak tulog tos lak balik tos balayda dito lang tulog sa may Haro Market ganti sa kangawa nga basilikan. So bunang isa diri sa mga alihokag interventions man sang Mandaluyong Police so the concern karon sa family and also sa bang kaiping sila nga magmalay adra sa mansambit karon nga lugar. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniyang follow-up report. Ang background sining balay ti ginbakal ini sang nasambit sining nga pamilya sa isa ka naga-apelido prebindido ti basi kon nasalaan gid man ini banwa o galing kiti the damage has already been done para iya sa pamilya nga mga peace-loving family kon si Captain Val Campbell pang pahambalon. Sa aton sining nga mga kabumbo. Sa mga pumuluyo sa Barangay Bacau sa distrito iya sa Mandurriao. Para nga malikawan naman naton iya nga ti una bes stereotype, generalize kamo dira nga basta magambal gani Bacau bauti or Bacau bauti pugad ini sang mga drugista so on and so forth. Para nga once and for all matapos na gilamang ining problema dira. Kooperar kamo sa pulis. Direkta kamo sa aton siniya nga city director or sa kung sino man nga mga opisyal sa nga city drug enforcement unit. Para nga isugid ninyo kung sanday sino sa diin nagahukmong ining mga drugista. Kay makaluluoy ang mga peace-loving family, peace-loving people, mamamayang ayaw sa droga nga dira naga-star sa Barangay Bacau sa distrito sang Mandurriao. Kay ti subject ini sila sang posible masalaan nga senaryo. Masalaan nga dira nagapuyo, dira nagahukmong. Drug din or kung ano pa iya nga maangot sa illegal drug activities. Ti para nga mapapas na dira ang mga drugista, ipang tudlo nyo na lang sa aton sino mga kapulisan. Kung nakulbaan ka mo nga ma-identify ka mo dira iya sa mga drugista kag posible balikan ka mo, hindi ka mo magkabalaka kay pananglitan nga mahatag nyo ng information sa City Drug Enforcement Unit sa aton siniya nga City Director kag ila siniya masiruin ang mga target ang mga subject nila ubos gini ni kaladakop. Kag hindi ka mo kabalaka nga makalapos ini sa kung sino man nga mga tinawo sang drugista kay ti nagasalig kita nga ining mga kapulisan naton, partikularmente ang yara karon sa Drug Enforcement Unit, City Drug, Provincial Drug, Regional Drug Enforcement Unit, tiini sila nga mga unit banwa ang mga personnel nga nagabugos diri mga nakatask kagang ila siniiyang primary duties and responsibilities nga ila tanan pang dakpon kag ilupot sa karsel ining mga drugista. Ti
Ti para nga matapos na ni ang posible pagbalik pa dira sa nga kung sino to nga mga armado nga grupo, of which hindi naman siguro dapat pa naton iya nga pag iplastar gid tudo-tudo kag kun ano, balaan naman sa mga taga-Bakaw kung sanday sino to. No? Balaan naman na sa mga barangay official kung sanday sino to, balaan naman na iya sa nga Mandurriao PNP kung sanday sino to. Your guess is as good as mine, kumbaga. Ti para iya nga matapos na ning kakugmat nira nga posible magbalalik naman itong armado nga tao ato, isugid yun na lang kung sanday sino padabilin nga mga durugista sa diin sila nga area nagahukmong kag kung sa diin sila nagapalanago dira. Para nga maka one time, big time ang City Drug Enforcement Unit kag ang Mandurriao PNP para magkaladakpan sila tanan. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa pagbaliktad dugang nga mga balita kag impormasyon. Check naton ang balita ni Bombo Lindsay Bade. 23 ka mga banwa sa probinsya sa Iloilo, wala pa malabot ang target nga 70% dog population nga dapat mabakunahan sang anti-rabies. Malikantay ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum oras. Church, ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tao. 9 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Check naman naton this time balita ni Bombo Lindsay Bade direktamente karon sa may Kapitolyo. 23 ka mga banwa sa probinsya sa Iloilo wala pa malabot ang target nga 70% dog population nga dapat mabakunahan sang anti-rabies. Ang anti-rabies or ang anti-rabies ang mga stray dogs nga hindi mabakunahan sini amuning nagatugas ang risgo nga makakagat mga biyan sa mga pumuluyo, no? Nga kadelikado nga daan kon na makagat ikaw sang ido nga hindi bakunado sa anti-rabies vaccine, no? Kay sarang ini nga makapatay sa isa ka persona, sa isa ka tawo. Momolinsi sa report, please come in. Nagapanawagan bombot sa amang Iloilo Provincial Veterinary Office sa mga kabanwahanan sa probinsya sa Iloilo nga wala pa yan nila no ma-reach
ang 70% nga target sa dog population nga dapat mabakunahan sang anti-rabies vaccine. Dapat sunod diri kay Dr. Darrell Tabuada, ang provincial veterinarian, dapat nga i-utilize no ang tanang nga vaccine sa ginhatag sa nga Iloilo province kay tikod ano man ang kinahanglanon abi no nga mga resources, manpower, dapat nga mag-coordinate lang ang ining mga municipal veterinarian sa bahin sa probinsya or sa provincial government kay kinahanglan nila sa resources and manpower, handa man yan no ang bahin sa provincial veterinary office na magbulig sa ila agud nga ma-reach ang 70% nga target dog population nga mabakunahan sa anti-rabies vaccine. Kay as of today, June 22 nga data no sa Iloilo Provincial Veterinary Office, Bombotsam, we have 23 na. Kahapon 20 lang ni ang ining mga banwa nga naka-reach sa 70% na dog population mabakunahan. Subong we have 23 na no ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo nga na-reach na ya ang 70% ka target population, and 20 ka mga banwa nga ti wala pagid sa gihapon nalabot ang ilaya nga 70% ka dog population. Sa kabug-usan no sa bahin sa probinsya sang Iloilo, ang Provincial Veterinary Office, ang Municipal Veterinary Office, naka-vaccinate na ya sang 63.84% sang aton nga mga ido dari sa probinsya, equivalent kini sa 193,743 heads sa mga ido. Kagati ang subong ang lauman ni Dr. Tabuada nga ting ini balang nabili no nga 20 ka mga banwa nga ti wala pa ma-reach ang target. Nagpadala ni sila sulat sa mga kabanwahanan kag nila subong gina-monitor kag makakuha sila sang feedback kung nga ti wala ni ma-reach ang ining 70% nga target dog population. Kay tinag-umpisa nimong ining vaccination, actually massive na siya nga vaccination no sa bahin sang katagsa ka mga kabanwahanan. Ginumpisa ni siya February, so 3 lang ni actually kabulan ang ginhatag sa Provincial Veterinary Office sa ila. Tubtob lang kun tani ni Abril ang ining pagpabakuna, ugaling kay ti bangod sa mga circumstansya man sa bahin sa mga kabanwahanan na rason nga ti wala nila ya malabot pa ang 70% nga target dog population. Pero ang iban diri sa ila suno kay Dr. Tabuada, late na abi kuno nag-start sa pagpamakuna kag ang iban diri kulang gid sa resources. Amo na gani nga tinag panawagan diri si Dr. Tabuada nga dapat mag-coordinate gid sila kung may mga kinahanglanon sila nga mga manpower or resources agud nga ti madali nga mabakunahan ang ining mga ido sa ila tagsa ka mga banwa, Bombotsam. Actually kun aton balik-balikan nagpain ini gani no ang gobernador si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sang 8 million pesos para sa 20,150 vials sa sining bakuna. Kadi ang ining vials nga ini Bombotsam amo na ning ginalantaw nga maka-cover sa 70% of the dog population sa probinsya sa Iloilo. Yari bala ato pamatian ang pagpahayag ni Dr. Darrell Tabuada. As of today, we are already have vaccinated 63.84% sang aton nga mga ido diri sa probinsya sa Iloilo. 63.84% I mean, which is equivalent to 193,743 heads. Okay. Pila na ni Doc ka mga ka mga banwa sa province ang nalabot na ang 70% na target ng dog population? Out of 43 municipalities in the province, 23 municipalities ang wala maka-reach ang target, ag 20 ang naka-reach ang. Okay. So ano ang pwede ni nga maobra sa mga banwa naton nga wala pa maka-reach, Doc? Sige lang sa gihapon ang ilang pagpatigayon sa vaccination. Nagpadala kita sa sulat sa tanan yung mga banwa hindi nga wala nakalabot sa ilang target. And we are still monitoring kung sa ilang feedback kung paano nga wala malabot ang target. Mostly sang ila is ang kulang sa resources. Okay. May deadline kita ni Doc sa sining target or wala man? Actually, ang target natin is February to April. At least within 3 months time dapat makabakuna kita
But of course, may mga ara kita nga hindi mapaiway nga mga sirkumstansya. So that is why may ara mga banwa nga wala gid ma-reach ang target. Okay. Pero may mga banwa kita nga sige-sige kagdalayon sa gihapon ang vaccination sa mga ido, Doc. Kagkuring. Yes. Kay sang pag-kick off natin sa February, pabakunahan pang vaccinator. So late sila nag-start. So that is why late man sila nga hindi nga matapos. So ongoing ang vaccination sa mga banwa ngayon nga wala pa makareach. Oo, okay, sige. Lastly na lang, Dog, ang imo na lang panawagan sa mga banwa nga hasta subong wala pa ma-reach ang ilang 70% nga target sa mga dog population naton. For those municipalities nga wala pa ma-reach ang target, at least i-utilize gid naton ng aton nga tanan nga vaccines nga ginhatag dira sa inyo. Ang amon lang na kung ano ang kinahanglan ninyo dira, if you need resources, sang manpower and others. Please coordinate lang sa probinsya kay we will provide ng ibang kakulangan sa ilang banwa. Amo lang niya nga aton nga wipon para nga mapanubo naton ang rabies cases naton sa probinsya sa sunod nga mga tinuig. Nabatian Bombotsom si Dr. Daryl Tabuada ang provincial veterinarian. So ang ining record actually gani sa Department of Health nagapakita nga ting rabies infection gid sa aton nga pungsod, mostly bangod gini sa mga unvaccinated nga mga ido nati ang fatality rate nga daan 100% gid. So amo na nga ginapanawagan gid sa bahin sa Provincial Veterinary Office nga i-submit gid ang ining mga ido nila for rabies vaccination, magkooperar agud nga ti maka-save man bala sa madamo nga mga kabuhi diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo, Bombotsom. Kagang isa pa gid sa mga challenges siguro Bombolinsi ining mga stray dogs bla sa mga kabanwahanan ngati kun hindi iya pag hungdon sining pagpangdakpon kag pangbakunahan hindi rin ang isa man sa mga dako nga problema sa komunidad, Bombolins? Yes, amugid Bombotsom kay kalabanan ang may mga rabies, amuging mga mga stray dogs or layaw nga ido nga ti amo man gani ang ang isa man sa focus sa bahin sa Provincial Veterinary Office nga mga layaw nga ido dapat nga ti mabakunahan kag mauna gini sila bakunahan kay bangod nga nagaiman actually ang Iloilo Provincial Government nga ma-declare ang entire province Bombotsom nga rabies free by 2030. Kag ano man apilar man kita sa mga pumuluyo, Bombolins, nga mangin responsable man sila sa ila siniya nga mga hinuptanan makabatas kay imo iya nga ang imo sining best friend kay ti ang ido ginatawag nga man's best friend mo makabatas kay imo yang imo best friend mangin rabid kag makatugas ang hindi mayo sini nga kapalaran sa iban sini nga tao or even sa imo pa sini nga himata, Bombolinsi. Yes, in fact, gid Bombotsom mangin responsable gid ang tagsa ka mga dog owner, may mga abuso ni gani nga free lang man nimo ang ining pagpabakuna sang ilang nga mga ido, amo na kinahanglan lang gid yang imo lang gid yang kapisan nga dalon sa kun sa diin man dira ang venue api sa pagbakuna sang imo yang nga ido, Bombotsom. Hindi na paghulata pa nga ti ang may ara pang kagto ng imo nga ido antes mo yang nga pabakunahan. All right. Ini si Bombo Lindsay, ermitanyo bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kita, Bombo Lindsay, bade. Kagati ang tagsag ka mga rural health unit, no, may ara man na dira sang available vaccine. Kag may mga programa man nga ang nagikan karon niya sa provincial vet office bala nagapamarangay naman gani kag nagapang banwa-banwa para iya nga mapatigayon ining pagpamakuna sa mga ido, no, ti mga stray dogs dira pangdakpa nyo, no, kag pabakunahan sa aton sini karon yung mga kabumbo kay ti delikado ina kung makakagat nga wala iya sang bakuna dako ang tsansa nga mangin rabid man ang isa iya katawo kag tunaan sang iya sini nga kamatayon. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine ini si Bombot Shama Blancover gabilin sa imo sang manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 18 to 24, 2023. Ang Technocrats Band, isa sa mga premier bands ng Iloilo nga makakanta sa inyo paborito nga mga oldie-goldie songs, has set their mind sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment sa Hunyo 24, Sabado, sa Concert at the Plaza. Eksklusibo kag para lang sa inyo, umpisa alas 6 sa gabi. Sa among musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags ka iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 25, Domingo, imbitado ikaw nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda, magaumpisa alas 11 sang haga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga kabay aton batunon nga salamang nagaisahanon nga sabat sa tanan nga mga kabudlay nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig.
Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Feeling lazy this afternoon? Sino mo nabing hindi, no? Mas luyag na lang nga magtener sa katre, sa ginahigdaan, sa ginabatangan. Kay kanami, lagi di tulog-tulog. Mabugnaw, atong nga panahon, nagaulan-ulan, diri sa syudad sang Iloilo ang butas, sa inyo nga mga lugar diraya. Outside of Iloilo City, kamusta man kamo dira? Basta diri sa amon, maulanin ang hapon. But anyway, we're going to keep you warm with the stories that we have in stored para sa inyo sa saning nga hapon. Buto ka nami, lagi ko tani, no? Gabatang-batang kada or gapong-gapong ka lang da, and then may ginalaga-laga kada aging kamote or saging, mga bagong tuba na bala, no, baw do kanamit kidya. And then mga pika-pika or magtaho ka, and then mamati diri sa mga istorya sa KLP.
perfect afternoon. Sana all, no? Wish ko lang. Anyway, good afternoon, Gid Liwat, sa inyong mga kabombo. Kumusta man ang inyong mga buhay-buhay? Ano nang mga nangyayari dyan? Please update us. Email lang, ha? Ang inyong mga istorya, basta may liya ka mga i-share diri sa KLP. Please share ang inyong mga istorya so that all of us can enjoy sa inyong mga stories. Ang himo nyo lang, email nyo ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can send it sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Good morning lang daa sa mga bagubugtaw. Or sa mga nagtulog pa lang dira. Hindi nyo ko pagtulugan. Marapdanay kita this afternoon. Again, this is Tita Regine. Welcome sa KLP. Aring anton ang bahanan para sa inyo. From Kimberly De Leon, no batteries required. Good afternoon. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign, fragile without warranty, caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break, there's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the
She'll handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. No batteries required. Kimberly De Leon. Yeah, kung wala brown out dira, no? No batteries required, gid. Musta na sa inyo? Di ba siguro brown out? Dahil sa syudado, hindi man brown out. No, bisang wala battery, no? Pwede isaksak ang radyo. Anyway, this afternoon, I am ready to give you ang aton nga mga istorya para sa inyo. And again, samtang nagapangapikapi ka mo dira, nagapamati ka mo dira, isuguri ang inyong mga istorya man nga luyag man i-share diri sa KLP na bala nga hindi lang siling I wish ko lang makasulat man sa KLP kundi nga make it a reality. Ipadalagin nyo ang mga istorya i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Our first story sa nga hapon nagikan ini sa kay Mainan Tuson sang Iloilo City. Do ka heavy gid no. Sa iya pala nga code name. Do ka heavy na. Mainan Tuson sang Iloilo City. Dear Inday Regine. Mayong hapon sa imo, sa tanan nga katapo, sa Bombo Radio, kay sa tanan nga nagapamati, sining imo nga programa, ang kahapon lamang. Una sa tanan, nagahatagid ako, or nagapangayo ako sa pasaylo, kag ang paghangop sa maiguan, sining akon mga tinaga. Inday Regine, suno sa kasuguan sa mahal nga Diyos, magbulig ka sa imo isig katawo. Pero paano abi? Kay sila mismo, wala nagabulig sa ila kaugalingon. Kay diri mismo sa akong pamilya, sala ko bala, kung hindi ako magbulig sa ila, kay ang ila obra bilog nga adlaw, cellphone lang ang ila obra. Bisan manilhig sang ila og sarang, hindi makahimo. Bisan ila kudal, hindi makatinlo. Nagahapa na sa kabod sang hilamon, kag lubong na sa duta. Kung imo sila hambalan, malain pa ako. Kung mahulam sila, kag magbalibad ako nga wala, mahambal sila nga palapangadi ako, pero butigon ako. Inday, sa edad ko nga 82, nga ginapilit ko pa ang akon kaugalingon, magpananom-tanom sang utanon, bisan sa misitera lang, bisan mabudlay sa akon, nga nagabaston-baston ako kung ako maghulag, pero ginahimulatan ko gid, nga bunyagan ang akon tanom. Bisan nakita nila, kung ano kabudlay sa akon, kung magsugo ka sa kabataan, kinahanglan, may 20 pesos ka nga isuhol sa ila. Kung wala na sila kaunon, mangayo na sila sang tanom ko, kag ang mga bata nila, mapabati-bati, nga gutom sila. Bisan nagadugo ang akon kasing-kasing mamati, pero nagaugot ako magtulok sa ila amay, nga bilog nga adlaw, cellphone lang ang ginakuti. Imbis mangita obra, ay ambot. Kung may matawag sa ila obra, 3 pa lang kaadlaw, mauntat na. Balik naman sa cellphone. Kung may kwarta, labi pa ang inom kag sigarilyo. Tinday, sala ko bala sa kasuguan sa mahal nga Diyos, kung mabalibad ako nga wala ako kwarta, kayang akon ginakabuhi. Ang jutay ko man lang nga pension, 2,800 pesos man lang para sa akon pagkaon kag vitamins ko. Sa 3 ko kakabataan, wala gid ako nagapangayo kay may pamilya man sila. Di, kung may makadumdum maghatag, di salamat man. Isa pa, kay kalayo man sa ila. Malayo man sila. Diri lang ako sa apo ko nag-estar, kay ini nga balay, akon man ini. Pero tungod tigulang na ako, akon ini ginpahimuan sa abogado sang papeles. Nga sa bugtong ko nga apo, kay babae siya, kung hindi na ako makahulag,
Siguro, iyaman ako at ipanon. Kaysang pagkapatay sa akon bana, ang jutay namon nga property, akon ginbaligya, kay dako akon utang, sang na-hospital siya. Bale, isa siya kabulan sa hospital sa balatian nga cancer, bangod sang sigarilyo. Ti, ang bilin nga kwarta, akon ginpartida sa 3 ko kabata, 2 ka lalaki, kag 1 ka babae. Hambal sang abogado, dapat tani, tunga lang ang para sa kabataan ko, kay buhi pa ako. Akon gid ang tunga, pero siling ko, parihason lang sa tanan, 4 ka parte, para kung wala na ako, wala sila alawayan. Tungod ang ikaduha ko nga bata, 5 ang iya anak, hambal niya sa akon, Mama, may pangabuhi na ang mga anak ko, pero wala sila kaugalingon nga balay. Pero do hindi makaigo ang akon parte sa ilang nga tanan. Tihambal ko, ako na lang bahala sa anak mo nga babae. Karon, ang subang niya kag iya ikaduha, ang ila parte, wala sila kapatindog sang ila balay. Naubos sa droga ang ila kwarta. Ti, ako kag ang ila amay, nagbakal kami lote, bali 280 square meters. Ti, diri kami nagpatindog balay. Ang tunga para sa ikatatlo niya nga anak nga may balatian sa tiil, nga may beses, nga hindi siya makalakat, pero may asawa manini, may 3 ka anak. Kagang masubo, naglakat ang iya asawa sa abroad, pero didto, nakakita siya sang iban nga lalaki. Ti karon, kagamo sa amon, kaining wala kapatindog sang ilabalay, diri man sila nagdasok sa tupad sang jutay nga bakante sang lote sang ila amay. Kung magwa ang ila malain nga batasan, mahambal sila nga may pinasulabi ako. Husto bala ina, ngang ila parte ginabusar nila sa wala pulos. Ang ginaugtasan ko, ining subang nga durugista. Kung mahubog siya, mahambal siya, nga maayo ako patsyon. Kung hindi ako makabulig sa ila. Ikaw, Abi Inday Regine, kung ikaw sa kaugalingon ko, maluoy ka bala sa tawo nga wala gani nagahimulat para sa ila pangabuhi. Tamad, pero sa ML, adlaw gabi ang kapot sa cellphone or ang kamot sa cellphone. Mobile Legend, no? Ang ML. So, meaning, nagagame. Inday, kung hindi lang kanugon sa akong lote nga 150 square meters, kagang balay ko nga 30 by 30 ang kadakuon. Gusto ko nga magpalayo diri sa ila, kay kagamo. Tani sa edad ko nga ini, ang katawhay ang ginapangita ko. Pero kung may mabakal sining property ko, mangita ako sa iluhan nga malayo sa ila. Upod sa apo ko nga may isa man ka anak, kay bisan siya nagamuhan man sa utod niya. Tubtob na lang diri, Inday. Tawag lang ako sakay mainang tuson sang Iloilo City. Kag madamo gid nga salamat. Mainang tuson. Salamat gid sa imo nga pag-share diri sang imo nga mga hibubunuot sa imo nga kabuhi. At 82 no, dapat kampante ka na, naga-relax ka na, tauhay ka na, cool na lang, chill na lang. Pero subong it's as if do nagaugtas ka pa. Kagang imo ginaugtasan ang imo nga apo nga ara dira sa imo nga kilid. Siguro you have to teach yourself, no? Nga hindi sila pag-ugtasan because in the first place, may amay pa man na sila, may ginikanan pa man na sila. So, ang imo nga ginaugtas sa imo sina nga apo, ipaagi mo sa ila nga amay. Sa amay, ikaw magpanugid so that siya mismo, siya ang magdisiplina sa iya nga anak. O galing gid man kis kabudlay bala nga ti
kung nagaululupod ka mo dira sa isa ka lote, nagailipingay ka mo, tapos every now and then ginapabati-batian ikaw ya kag kumbaga ikaw pa ang ilangan ginakaduan and then ginapangayuan kung ano ang luyag nila nga pangayoon. Ti kung tani sa ila na lang na nga pag-intindi, no, nga ti ikaw 82 anyos ka na gani, wala ka naman nag-work kag ano pa abi, no, ang imo nga mahimo para sa ila kay do wala ka man nagkulang. Ang dapat nga tungaon gintunga mo gid gani equally sa imo kag sa imo tatlo ka mga kabataan, even if ginahambalan ka gani isang imo nga abogado nga dapat tunga gid ang makadto sa imo, pero ti siguro because ginadumdum mo man, no, ang ilang pangabuhi, kung ano ang ilang mangin futuro, pero ti mainan tuson kung ako lang ang maglantaw, hindi mo na naiabala problema, no, ang pangabuhi isang imo nga apo, because ti may ara naman siya nga kaugalingon nga pangabuhi nga iya. So kung ginasabad niya ikaw, do feeling mo ginasabad niya ikaw, call the attention sa iya nga father nga amo na iya ang imo nga anak. Kung hindi siya magpati sang imo nga pagsaway sa iya ining imo nga apo, call the attention sang iya nga amay. Kag hambalon mo nga nasabadan ka sa iya nga ginahimo sa imo, kag kun pwede, no, untatan niya ina. Inang mga pabati-bati, siguro pwede mo man na, no, nga mapabungol-bungulan lang, palapson sa pihak nga dulunggan. But as you said, nga kung hindi ikaw makapakulam, hindi ikaw makahatag, daw it's as if, no, ikaw na ang pinakamalain, kag may mga pagpang-insulto na nga ginahatag sa imo. Siguro lang ang imo is that you want to give them ang ginatawag na tough love, because may mga ginahimo sila nga hindi ikaw konforme, kag ikaw nagapatigid, no, kung may kapisan lang sila, if they have the initiative nga magpangita sang trabaho para nga mangin okay man, mangin comfortable man ang ilang nga pangabuhi, pwede gid nila ina nga mahimo because they are still young and they are still very able. Kag siguro hindi, no, manami nga ti ikaw pa ang ilang kutkuton dira, ikaw pa, no, nga ti 82 anyos na ikaw, ano pa gid abi ang imo nga mahimo para sa ila. Kag siling mo bastante malanggani, no, or husto lang man ang imo nga pension para man sa imo nga mga kinahanglanon, imo nga maintenance, imo nga bulong, imo nga pagkaon, mayo gani, no, kay ti may isa ikaw dira ka apo, babae nga among imo nga upod, kag amo ang atipan sa imo siguro. Kung isipon nato, no, they have their own families. Kag kung mga lalaki sila, ti dapat bilang head of the family, pisanan gid nila nga makapangita sila sa trabaho para nga matakuran na nila ang pagsagod sa ilang pamilya. Kag hindi, no, nga ikaw pa ang ilang kutkuton dira, ikaw pa ang ilang pakalainon kung hindi ikaw makabulig sa ila, not unless, no, nga kita nila nga very abundant kagid, may ara kagid, gasulolobra gid, but hindi ikaw mag-share sa ila, well then that's another story. So siguro para hindi ikaw ma-stress sa imo nga edad, dapat relax ka na yan, no? Slow down na ikaw dira. Ihatag ang ina nga concern mo sa imo nga bata so that siya yan, no, ang pwede nga makasaway sa iyaman nga anak. Ti ano mo na abi kay ulop danay ka mo dira, gakilit anay ka mo, kag siguro hindi ma-avoid, no, nga isa ikaw sa ilang kaladtuan. Kung nagaplano ikaw nga ti ibaligya mo ang ina nga propiedad mo, kag gusto mo nga magpuro palayo-layo dira sa ila, you can always do that. Para sa imo nga katawhayan, you can always do that. Kag para sila man, no, wala na sila sang kutkuton dira nga sa ila lang iping, wait man sila ginapakalain, but siguro you see the point, no, nga kung nagahulag lang gid sila, nagapisan lang gid sila, kag inabutangan lang nila sa maayo nga direksyon na ilang pagpangabuhi,
hindi gid sila magutuman, hindi gid sila mawadaan. Pero sige lang, as I have said, kung amo ina permi ang ginahimo nila sa imo nga nagka-bother ka na, bring that to the attention sa ilang nga amay, nga amo ang imo nga anak. Siguro kamo yan sang imo nga anak, pakaistoryahanay kamo sang maayo, so hambalan mo siya, no? Nga kung pwede, hambalan niya ang iyang nga mga kabataan. Kung pwede, tagaan ka na nila sang katawhayan. So, mainang tusod, madaming salamat sa imo gin-share diri sa KLP. Halong-halong lang gid and hindi gid magpa-stress. Alright? 30 minutes after 2 o'clock, magapadayon kita sa pagdulong sa inyo sa ating mga kasaysayan diri sa KLP. Pagkatapos lang gid, sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bombilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo. Ang sulat sa sining hapon is from Towers 10 of Haro. Dearest in the regime. Good afternoon sa imo kasutanan nga maupod nga tagpalamati sa sining bantog nga programa sa Bombo Radio. I am also one of your avid fans nga madugay na nga nagplano nga mapaambit man sang akon hindi malipatan nga inagihan. Ang akon bana hindi pa ina siya magtulog kung hindi niya mapatapos ang imo programa. Wow.
Thank you, sir. May akon man nga unforgettable experience, parte ini sa nag-entra ako sang tawag nga nobyo-nobyo. I am just so proud to tell everyone nga ako isa ka old-fashioned nga dalaga kon parte sa pag-intra sang pagnobyo. Madamo man ang nagpangaluyag sa akon, pero wala gid ako maka-experience sang pagnobyo sa iban, luwas sa tawo nga ako na pamana subong. Pigado nga amon pangabuhi kay mangunguma man lang ang amon amay, kag sa nag-eskwela na kami, permigid kami gina-remind sang amon ginikanan nga samtang nag-eskwela, hindi gid anay mag-entra sa nobyo-nobyo or nobya-nobya. We are 8 children in the family, kag ang isa pa ka kontrata nga kun makatapos na eskwela, mangita obra kag mag-public service sa amon mga manghod. So ang pagbulig, you call that public service. Alright, cute ha. Kung sa yuron, hindi magpamana or pangasawa kung hindi makabulig pa eskwela sang amon iban nga utod. Ako naka-graduate sang 4-year course, kag ginsunod ko gid ang patakaran sang amon ginikanan. Nakaobra ako sang 5 years after graduation, kag mag-entra sang nobyo. Pero, ini nga lalaki, taga-Tupad Barangay Mandang namon, kag nag-classmates kami sang grade 6. Siling niya, may crush kuno siya sa akon. Ugaling, nahuya siya magsiling. Sa pag-graduate niya sa technical course, nagpasimpalad siya obra sa Negros, sa isa ka Sugar Central. Nagapauli siya diri sa ila, monthly lang, pero inday, siguro tungod nga nagasimba manina siya, ginapasiplatan gali niya ako sa amon simbahan, kay crush gid niya ako. Wala man ako siniya kay hibalo, kag sa nag-eskwela ako, ang akon gid iya plano, amo ang pagtapos gid sang eskwela, kag makakita obra, kag mag-public service sa amon panimalay, or magbulig kay nanay kag tatay pa eskwela sang akon nga manghod. So ginhimo ko ato, public service gid anay. Siguro kung inyo na gid man swerte, magapangita gid sang tiyempo nga magkitaay kamo sang amo nga lalaki. Inday ang ginhalinan, gin-invite ako sang akon sister-in-law nga mabakasyon sa Silay kay dito siya naga-work. Kag nag-attend kami sang isa ka coronation, bali sa school, kag natabuan nga si JR, amo lang ni akong tawag sa iya, ha? Ato man didto. So nagkitaay kami didto, kag syempre, nagistoryahanay man kay ti nag-classmates kami. Kung paano nagsugod ang iya pagpangaluyag sa akon, amo ini. Sang pagpauli na akon sa balay nga amon ginadayunan sa school premises, nawigit ang akon panyo, kag dayon niya ginpulot sa dalom sang hagdan. Naga-expect ako nga ihatag niya sa akon, pero sangin pamangkot ko kung diin ang akon panyo, siling niya, ibalik ya lang kung magpauli siya diri sa haro, kay para may rason siya mamasyar sa balay. Wow. So amo atong ginhalinan sang amon nga pag-close nga duha. Kita Regine, bisan ako, edad ko sa 24, pero wala pagid ako makaagi sang upod sa lalaki nga mag-date. Daw okay naman kami, kay twice a month, tilawan niya pa uli para makapamasyar sa balay. Si tatay kag nanay, nakahibalo naman, nagapangluyag si JR sa akon. Isa ka bes, ginahagad niya ako nga ma-date man sa city, ugaling tita, wala ako naglisensya sa kay nanay, kundi gintabo ko nga may meeting ako sa simbahan, kag nagtabo siya dito sa akon. Tinagpanyaga man lang kami sa isa ka restaurant, kag magpauli. Sa gabantay na kami sang jeep pauli sa amon, nakita gali kami sang akon isa ka manghod, naupod kami ni JR, pero wala ako iya kakita sa iya. Una kami sakay sa jeep, kag sang pag-abot ko sa balay, una gali ang akon manghod, kag nanugid kay nanay nga kita ya kami ni JR. Kita rin siyang pag-abot ko, abaw, ginsugata ako ni nanay, kag ginakigan, nga nagupod-upod ako kay JR. Ang ginhimo ni nanay,
Ginpahurabog niya ang mga binalukan sang lubi sa ibabaw sang amon atop sa kusina. Kag nagkakibot ang akong tiya nga nagakatulog. Dayon ko hibi, kag nagsugid sa akong laon nga tiya nga akig si nanay. Ginpayuhan niya ako kag ginsilingan nga mangayo pasensya kay nanay. Dayon siling ko kay tiyay, nga hindi na lang ako magpamana kay naakig si nanay. Tani si JR mamasyar pa sa balay pagkahapon sina, ugaling amuto ang natabo. Gin-request ko akon manghod, nga kung magkadto si JR, papaulion niya, kay hindi ako mag-atubang sa iya. Maayo tita Reg, kay pagdason nga adlaw, naumpawa naman si nanay. Kaginabalan siya sa akong tiya nga magulang niya, nga hindi siya magpangakig, kay 24 years old na ako. Nasolbar na ato nga problema. Kag pagdason nga tuig, nag-decide kami nga mapakasal. Ginpakadto niya nga ginikanan, kag ginkagunan kami. Amo pa inisang una ang uso, pakagon. Nagsupot-supot kami para sa amon kasal. Pero may second event naman nga natabo. Mga pila na lang kabulan kagkaslo na kami. Pero isa sa do ka Saturday, pagpauli sa akong sister-in-law halin silay, kay dito siya nag-teach, nagsugid naman siya sa akong tiya, nga nakita niya si JR sa Bacolod nga may ginasipit nga dalaga. Dayon man ginsugid ni tiyay sa akon. Ang akon nga emergency nga plano, ako na lang mapabacolod. Kag didto ko siya suknaan. Ang ginimo ko, ginkaduan ko iya nanay, kag sugiran sang problema, kag ginhagad ko siya pabacolod. Siling ko para ka-witness siya kung ano ang sala sang iya anak. Upod ko si nanay niya pabacolod. Kag pag-abot namon sa Banago, tingala siya, upod kami ni nanay niya. Siling ko, ma-witness na siya karon kung ano aton hambalan. Parte sa nakita siya sang sister-in-law ko nga may upod nga babae. Ang iya desisyon, gingawaran si nanay niya tiket nga pasakyon balik sa Iloilo kay kami lang ang maistoryahanay. So, wala mahimo si nanay niya, kundi balik na lang sa Iloilo. Nag-breakfast kami sa isa ka restaurant, kag didto. Ginsuknaan ko siya parte sa iya upod nga babayi sa Bacolod. According sa iya, kilala yaman lang ato nga lady, kag syempre, matabok sila sa pedestrian lane, so bilang gentleman siya, ginkaptan niya ang kamot sang babayi sa pagtabok. Siling pa niya, nga nagbakal siya gani isang iya barong nga para sa amon kasal. So, okay na ang mga problema. Gindulong niya man ako sa Banago, kay mapauli na ako. Siguro, mga 20 minutes pa lang ang lakat sang barko. Hinali lang, nagliso gulpi ang barko. Kami nga mga pasahero, nakibot. Ako nagkupo sa haligi. Siling ko, pag-abot ko sa balay, ang akong ginsugiran, among akong tiya, kay base kon si nanay, akigan pa niya ako. March 30, 1974, ginkasal kami with 2 children and with 4 grandchildren. Tita Reg, ito tama, naging kalawi sa akong sulat, pasensya ka na, basta sa akong kabuhi, amo ina, ang duha ka unforgettable memories before ako namana. I'm already 76 years old, happily married to my one and only JR of my life. Pasensya kag kalawig gid sa akong sulat, ang tagpadala amo si Taurus 10 of Haro. Ibagid man no, kung love story ang atong ginabasa diri, daw ka-feel good gid balahaw. Daw movie lang no. It gives us that nice feeling and a little kilig. Ba, one and only gali, first and last nga boyfriend, first relationship, and then nangin husband dayon. First and last, no? Wow, swerte ni Mister. Kaganami, because through the years,
siguro ang inyong paghigugmaanay mas deepen lang gid ang inyong relationship sa isa kag isa na mas beautiful kag of course may mga ups and downs no. In every relationship may mga subong gid sina kaya mo nang gahatag sang spice sa ato nga pagpangabuhi, but because of your love for each other amo na siguro no ang isa sa mga rason kung nga you were able to go through it nga sa gihapon maayo ang inyong nga pag-updanay, malipayon kamo, happily married as you said, and happy with your children and happy with your 4 grandchildren. Thank you so much, Gid, sa gin-share mo diri sa among nga love story mo, Taurus 10 of Haro. Please tell ang imo mister, siya man, share man sa iyang istorya diri sa KLP. And tell him, salamat, Gid. Nga why siya gatulog, kundi siya gapamati sa KLP. Thank you, good sir. 2:40 sa isang ato nga oras. Magapanambalik kita, we can still give you another story diri sa KLP. Para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato nang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. So, bagong alas 3, ari na ang part 3 sa sulat ni Wai Lao sang Taipei, Taiwan. Dear Tita Regine. Mayad nga hapon, Tita Reg, sa tanan-tanan nga mga listeners kag viewers kag KLP lovers. Dito naman ako para mag-share ka mga kahapon nga inagihan sa pag-obra sa ibang nga pungsod. Tita, second time ko nga pag-obra sa Kuwait. Ang akon nga amo, Tita PWD, may stainless ang itiil para makalakat. Maka-drive pa naman kung kaisa, pero may driver man ini sila. Kag ako, sa balay. Ang akong kwarto sa second floor, Tita, bali 3 rooms, iya sa mag-asawa, anak nila, at akon.
Ang amon CR, isa lang kami ka mga bata. Edad sa mga bata, 11. Kapid ini ang magurang nila nga bata. Bale, 2 babayi, kapid. Kag 3 ka lalaki, 8, 7, and 3. Ang akon kwarto, wala lock. Di sila gusto ilak kwarto ko. So, una ko nga adlaw tita, way ako katulog, nahadlok ako. Sa aga, bugtaw ko, mag-ready ka. Sandwich, baon sa eskwela ka mga bata. Kag pagbugtaw sa mga bata, akon ini pakaunon. Kag prepare mga uniform sa eskwela. Ama ko ang nagahatid upod sa driver. Pagbalik niya, balik tulog. Ang amo ko nga laki, amo sa dalum, galantaw sang TV. Sige, akon pang limpyo. Sa una, okay pa sila. Sang nagligad mga binulan, tita. Amat-amat nagwa mga ugali nila. Pero ako, sige lang, ginapanilagan ko lang anay. Ang amo ko, kung makabugtaw ini tita, naga ang hitsura niya, gasaka na kiray niya. Nahadlok ako kay doakig ini. Doakig ini permi, bisan wa ay kasala. Kung maakig siya sa asawa niya, umid tanan. Kag ako ang ginapainitan. Maan tita, di ko maintindihan kung nagaselos ba, kay way man ako nahimo nga sala. Aso bali, basi ang namin mo nga amo ning ama mo, no? Nagataas kilay niya. Okay. Ang asawa mo ni iyang husband. Alright. So, iwas ako sa amo ko. Kung may pamangkot ako, sa babayi ako ga pamangkot. Pero ang laki nga amo, panay lang ngirit niya magturok sa akon. Permi pa niya ako ginasugo, tita. May stock room ini sila. Dito may refrigerator na may mga karne kag manok. Kung magsugo ini, kaupod gid sa akon, mahilig mananching, tita. Mananching. Pang chancing, no? Nagaparayo ako. Pero siya, sige man parapit niya sa akon. Waay ako pagdugay sa sulod sang stockroom. Lalo na kung dyan asawa niya, saka na kiray niya kung makita ako, tita. Okay. So, ang asawa gid man ang nagasaka ang kilay. So, isa ka best, tita. Nagluto kami ka lunch ang ama ko. May pandikdik bala sa bawang. Almiris ba yung tawag dyan? Yes, almiris. Daw may ginpamangkot siya sa akon, way ako kabati. Hinaboy niya ako, kaginauyatan niya. Naigo ako sa likod. So pagkaaga, naghambal ako sa laki nga amo ko. Gusto ko magtawag sa agency. Di pa uso ang cellphone. Gani ginhimo ko, bakal ako calling card para maka-call sa landline. Uso ka nga tiyempo, tita, ang may antena pa, budlay makakontak. Una, tawag ako sa agency. Hambal ka agency, istoryahon na amo ko. So, nag-okay. Pilahan ka months. Amo man gyapon, tita, ang ugali nila. Matiisin naman ako, tita. Huwag lang sumobra. So, unti-unti, tita, pinaghandaan ko na. Kung ano man ang mangyari, tatakas ako. Hehe. Pero nadlock ako kay ang kwarto sang driver sa gate. Tita, isa ka bes, nag-offer si amo lalaki na kung gusto ko raw tumawag sa Pinas. Sabi ko, paano ako makatawag, sir? Pinahiram niya sa akin ang cellphone niya. Ay, tita, ang tuyo niya gali, maupod sa sulod sang visitor's room nila. Pero, pag sulod ko, ginlock ko. Katok siya ng katok, di ko binuksan, tita. Sige, tawag ko. Pagtapos ko, nagwa ako. Binalik ko cellphone niya. Lawig tawag ko, tita. Aha, damo na usik nga load. Sala niya gid, tana nag-offer. Pagkagabi, tita, nami tulog ko, aba, may nagsulod. Dulom kwarto ko. Mga 2 a.m. yata yun, tita. May nagpungko sa ingod ko. Si lalaki. Waay, gid ko nagpanik, tita. Sa isip ko, ano kaya ang pwede ko mahimo para makapalagyo ako? Baw, tita, ginhaplos na hita ako.
Nagbangon ako, ingod ka na. Habal ko, andot nagsulod ka, may asawa ka, balik to sa kwarto nyo. Why, gid maghalin tita sa ingod ko. Ang alima niya tita, nagalagaw, nag-agto sa likod ko. Ang ginimo ko, nagkoob or nagyuko ako. Hasta nga ang akon siko, nakatama sa sikmura or surok-surok niya tita. Kaggulpi ko si Nico, kundi nag-agoy. Kag nagdalagan ako panaog tita sa kusina, kag ginlak ang gawang. Hasta mag-aga. Pagbugtaw sa mga bata, amo pagwa ko. Abi mo tita, kung mag-CR na siya, kaya ako nagaplansya sa mga uniform sa mga bata. Ang sami na kara tita, ba for your eyes only. Okay. Gabi na sto siya ya. Nagligad ang simana tita. Nagbakasyon kami sa nanay kaama ko sa desyerto. Mabuot man ibaya nga mga parents, ang ibaya gali nga mga utod kag parents niya. Gusto nga ako kunin ng nanay niya. Pero amo ko di maliyag. Ambal niya, balik daw ako sa agency. Pagbati ko, hay salamat. Kung tuod tani, ibalik ako. Antes kami magpauli, 1 week kami didto. Ang anak niya nga pangatlo, nadula iya tsinelas. Why ko makita, kundi inila ginhaboy, kinagalagsanay mga bata. Nangakig si ama ko, aba, ginhaboy niya ako ka sandals nga may 2 inches tita. Di pa kontento, nagkuha siya hanger nga bakal. Ayala, kaginhampak sa likod ko. Sakit Tita labhagin. Pagtalikod ko, ginuyatan niya buhok ko. Sa sobra ko kakaugot. Tita nagbilang ako, katatlo. Kundi pagbuyan, baslan takaw. Siyempre tita, kung gaugot ka, persado ka, di ba? Why ko bala balikda ama ko, kaguramuson buhok niya. Tanan porsa ko, inubos ko tita. Bisan gahibi ako. Siguro nasakitan. Ginbuhian na buhok ko. Kag-amuman ako. Nagkadto ako sa nanay niya. Sabi ka nanay niya, bakit ka kasi di bumalik sa agency? Demonya yung ama mo, walang tumatagal dyan dahil sa ugali niya. Sobra ka demonya. Muman amo mo. Sombal pa nila, balik ka sa Kuwait, kag maglayas. Nadlok ako maglayas, tita. Why, naku nag-obra. Hasta nga ginbalik ako sa agency. Na-phobia ako. Ginkuha ako ka agency. Nag-obra ako sa isa ka bulan, hasta nga nag-okay na ako, kag nag-transfer liwan ka amo, tita. Tita Regine, salamat gid sa pagbasa. God bless us all. Di ko gid malipatan ini, tita. Mapait kong inagihan. Pero wala gid kabalo ini akong pamilya. Diri ko lang sa imo ginsaysay ini, tita. About secret gali ni. So pasensya ka na sa malawig kong kasaysayan. Sad but true ini. But until now, go on pa rin tita sa pag-obra. Basig sa iba dyan, may amo man sining inagyan, laban lang. Basta sa tama, huwag magpaapi sa mga amo na walang awa na nananakit ng mga workers nila. Salamat gid tita, ha, nailabas ko rin ang matagal kong itinago na mapait kong karanasan. Wailao, sang Taipei, Taiwan. Si Wailao na palaban. Si Wailao na matapang. Way gaisol, no? Dapat gid man laban. Especially, dito ka sa foreign land. Kung hindi ka mag-isog to, sino mabulig sa imo? Paunahay mo lang na kunudungan, no? Mugid man na. Well, anyway, subong, ada ka na sa Taipei. Kada mo, gali sa mga Arab countries, no? Nga imo nga naagyan. Kag daw, grabe, ang mga adventures mo dito. Dako nga kakulba ang ginhatag ba ako ng iban. Siguro to nag-give up na to, but never you. Because ikaw, ang type nga palaban. Hindi, pwede. Mag-amunan sila, magbinastos sila, batuan. Well, Wailao,
Kumusta naman ikaw, Subong? Dira sa may Taipei, kumusta ng imong nga amo? Kumusta ang imong sitwasyon? Gusto ko lang mabalaan na. Para kasulat ka pag liwat. Part 4, ha? Sa imong istorya. Why Laos ang Taiwan? So, take care also of yourself, dira. And I hope and I pray nga this time, safe na ikaw sa imong nga amo, kag because of your experiences ang una kabay, no? Nga naghatag ini sang kabakod kag kaisog sa imo nga protektahan ang imo nga kaugalingon. So halong-halong ikaw dara, madamo gyud salamat. Why Laos ang Taipei, Taiwan. And what about you? Yes, you, ikaw. Kumusta man ang imong istorya sa kabuhi? May amo-amo man sini or mas worst pagidiri? Pwede gid nga ma-share ang inyong mga istorya, especially ginapanawagan natin dira ang aton nga mga OFWs. Kumusta na kamuda abroad? Tell us your own adventures, tell us your own stories. Be it a happy one or a sad one, very interested gid kami nga mabatian ina. So please email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you send that sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Hindi lang para sa aton nga mga OFWs ang akon nga pag-imbitar, kundi paaragid sa inyo tanan-tanan. So, balikay liwat kita buwas. Maraming salamat sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.